sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. So, Radyo Philippine Standard Time, las 6:39. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. QYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, Sir Nayo, kinasang panahon. Alang-alang aton sining PDMT, ano? Check lang naton karon no? Sa aton sining pagpangalagad sa mga gabi. Kay balon taton tani aksyonan. Ibalon naton tani kon kumustang lakat sang panahon sining kapunanan. Halin kay nasang udto do nagtulo-tulo si haring ulan diri sa syudad sang Bacolod. Kag tulo tamwa kita kay na sa aton sinig palibot ang Negros Occidental do nalikupan gid sang maitom nga galom. Timayo man na ulan-ulan kita blabas hindi lang bagyo, hindi lang kusog ang habyog sang hangin, way gid problema. Sa mga kaumhan tilipay gid nga aton sining mga kwan, mga mangunguma, no? Kay ti kon bago kani panggas, kunting panggas gid ban, kon bago kani tanom ka tubo, ati mayo gi sampat gid ini or ni bag-o kabi pangabuno. Bao, basta hindi lang anuro ng abono sini kanamit gid sang suyop sini sang ugat sang aton sini nga pananom. Sige, no? Our action hands available na. Okay na. Thank you. Okay, sige. Alright, ara sa aton sini nga linya ang aton sini nga Provincial Disaster Management Program Division. Check naton, no? Sa aton sini nga pagpangalagad. Las 6:42, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Available Action JM, ara? Hindi ko mag-gets. Ano na? Sige. Sir Dave Quahaw. Ate, sige. Ara sa aton sining nga linya, Sir Dave Quahaw. Good evening. Yes, Sir Brian. Mayong gabi man sa imo, subong man sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. So, yari nga tulakat sang panahon, Mayo 22, tuig 2020. Frontal system sa gihapon na nag-apekto sa pinakapunta sang Northern Luzon.
Ang Apayao, Batanes, Cagayan, ilakip man ang Babuyan Island, Ilocos Norte, kag Ilocos Sur, makaagom sa magalumo na kalangitan, kag ginipugapdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanaguo, pagpangilat, dala sang frontal system. Ang Metro Manila, kag iban nga bahin sa pungsod Pilipinas, maka-eksperyensya naman sa kasarangan nga panahon, luwas sa malagi nga pagumguom, kag ginipugapdan man sang naligwin nga pagtupa sang ulan, dala naman niya sang localized thunderstorm. Negros Occidental, ilgit na siyudad sang Bacolod, makaagom sang kasarangan tubtub magulugal umo na kalangitan, kag ginipugapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan. Kasarangan tubtub may makanay-kanay nga huyop sang hangin, nagikan sa nabagat na nasidangan, tubtub, pabaylo-baylo nga huyop sang hangin, ang nag-impluensya sa kabugusan sang probinsya. Ang kadagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtub, makanay-kanay. Dave Kuahaw sang Provincial Disaster Management Program. Good evening. Sir Dave. Sir, yes sir. Gamay gid lang ni. Ining ulan-ulan ta, kuha na gid, normal lang gid, no? Yes sir, kami mga passing clouds kita sir, kag isa pa, gapasulod digid man ang aton nga tingulan. In fact, may mga ara kita sang low pressure pero gwa sa aton nga par. Pero hindi naman ni siya lantaon talang kung ma-develop ni siya, pero I think madugay-dugay pa siguro. Kag ang aton nga ulan ginapaabot talan taon naton ang aton diri nga satellite image o nga satellite surface data naton, makita naton nga halos ang bilog nga Pilipinas may mga galom, no, matupa ini sa hindi sa kagabion o kon sa kagahon. Okay, salamat gid Sir Dave. Mayong gabi. Yes, thank you man Sir Bry. Yes sir. Thank you sir. Una sa balita, una sa aksyon. Sa nambal na matulotaway nga ton siri nga palibot sa siri nga mga tiniyon mga kaksyon. Kabay pa nga magpadayon ini pero sa mga utod na ton nga nagapuyo ya gihapon sa igad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan o kon kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa balita, una sa aksyon. Action na Philippine Standard Time, las 6:45 na. Kwalok kita nga tanan subaw at hulat nagid sa aton sini nga pagpangalagad kung ano nga aton sini mga balita. But before kita magpadayon, ayon talagid ka maraya, magduko sang makapila ka minutos para sa aton sini pagpangamuyo agod sa pagbato naton kag pagdula naton sini nga COVID-19 mga kaksyon. Diyos Ama namin, lumalapit kami sa iyo para sa aming kahilingan na kami ay iyong proteksyonan laban sa 2019 and coronavirus na kumitil na ng maraming buhay at nakaapekto na sa sangkatauhan. Nananalangin kami para sa iyong biyaya, para sa mga taong inatasan na pag-aralan ang kalikasan at ang sanhi ng virus na ito. Gayon din, upang mapahinto ang patuloy nitong paglaganap. Gabayan mo po ang mga inatasang mga laga sa kalusugan na kanila nawang magampanan ang kanilang tungkulin ng buong husay at may malasakit. Gabayan mo po ang mga kawani ng pamahalaan at ang mga nasa pribadong institusyon sa kanilang paghahanap ng lunas upang masugpo ang epidemyang ito. Ipinapanalangin namin ang lahat ng mga naapektuhan. Nawa ay hilumin mo po ang kanilang karamdaman. Ipagkaloob mo po nawa sa amin ang iyong biyaya upang kami ay patuloy na makagawa ng kabutihan para sa lahat at makatulong sa lahat ng mga nangangailangan. Ipinapanalangin po namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristong iyong anak na nabubuhay at nag-ahari kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Maria, aming ina, at tulong ng mga Kristiyano, ipanalangin mo po kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo po kami. San Roque, ipanalangin mo po kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo po kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo po kami. Amen! Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service.
Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:48 na. Nasubong nga adlaw, yari na kita sa Biyernes. Ari na kita sa Mayo 22, 2020 mga ka-aksyon. Kamusta mga ka-aksyon na dira, mga ka-firing line? Naka-standby na. I-check yun ang inyo sa mga bintana dira, ang inyo sa mga pirtahan, ang inyo sa mga gate dira kay kadelikado. Subong may mga reports nga mga kadamo na sa nagakabiktima sang kinawatay mga ka-aksyon. So dapat mangin sigurado kamo before kamo karon matulog sa gulo gabi nga nakalock ang inyo sa mga pertahan kag mga kandado dira or kung ano nga mga doorknob nyo no situation dira para makasigurado kamo no kadelikado sang panahon. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon.radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dira follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017 or sa aton sa mga viewers naman niya sa Facebook Live naton. Pwede gid kamo makabisita sa comment section kag isulat dirang inyo sini mga mensahe kag iban pa. In advance, nagapangayo kita sang pasensya kung hindi ko mabasa ang iban. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, tob-tob la sa 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong iyang gabi? Ipasaysay ta karon mga kaaksyon sa PIO no sang Department of Education o kon DepEd. Kung ano gibala ang pinaka rason kun nga ginaduso gid sang Department of Education ang pagbukas sang klase sa tuig 2020-2021 despite sa pila ka mga panawagan sa mga pamilya, mga ginikanan sa mga public officials kag iban pa nga mga sektor nga dapat ipaiway lang anay bangod hindi pa kita sigurado kung ano gid man ang senaryo sining COVID-19 nga ginapakig-awayan naton subong. Ipaplastar tagid anong rason may mga kabudlayan gid bala o kung may kahapusan bala ini may ara bala kita sang maayong bintaha diri or disbintaha abi pamatian tanay karon mga ginikanan monitor gid kamo dira kay basi pa lang masanagan kamo subong nga gabi kag hindi na kamo pag duha-duha pa no sa pagpaeskwela sang inyo sini kabataan. Plastar tanay karon amo ning issue man nga ginasunod karon sa aton sini mga utod ang pagbukas sang klase mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita, i-check taman karon ang aton sining Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines mga kaaksyon. Kay sila ning gintugyanan sa second tranche sang pagpanagtag sining 6,000 pesos diri sa Region 6 mga kaaksyon. 6,000 kita diri kay sa iban nga region niya 8,000 may 6,500 kita diri ya 6,000 kita diri naka-base ina kung ano ang wages kag gina-check nila na no sitwasyon sa isa ka lugar ano. So 6,000 diri sa aton ya ang SAP nga ini. Manumduman sulok kay Presidente Rodrigo Duterte ihatag ko ang poder sa pagpanagtag sa katapos ang PNP kag AFP kag hindi ko na pag-isalig anay sa mga local government unit. Aksyon Firing Line. Pero do may mga porsyon malang atong kabalo ko may mga lugar iyang away gid malabot sining 6,000 nga ini. May ara gid mga lugar nga way na padulungan sa aton sining nga mga public officials sa pag-check kung sila bla nagakinahanglan man o kung hindi. Kay prangkang istorya may ara sa mga nabukid nga porsyon sa probinsya nagawawaw subong kay way katilaw ya 6,000. Aksyon Firing Line. I-check na to na karon ko nakabato na bala sang direktiba nga aton sini nga PNP ano na balang tika nga ginahimo nila sa karon sini. Hindi bala basta-basta magpanagtag sining 6,000 nga ini sa second tranche nga ini. Hamakon mo bang DSSD na to ang DSWD ang aton mga barangay officials nagapamahulay sang panagtag sa first tranche mo. Plus pagin nga kon matsambahan ka, makasuhan ka bangod sa mga
irregularidad nga nagakatabo at disgrasya. Action Firing Line. Suliton, okay, plus start na karona. Ang pinaka-point da ni Presidente Rodrigo Duterte kung nga isaylo sa aton otoridad sa PNP kag AFP bangod sang ginaaligar korupsyon kapag kat sa aton sini mga opisyal sa sining size mill nga ini nga social amelioration program sa gobyerno. Action Firing Line. Nakuluya matiyano pero amo ng realidad. Action Brian Morden. Action Firing Line. Sa ibang nga balita lokal mga kaksyon, i-check naman karon abi, may ara sang encounter nga nagluntad kay na basi mabuligan mo ko na action ana no sa aton sini nga Philippine Army, may encounter nga nagluntad kay na diri sa sor nga bahin sang Negros Occidental kay na sang udto ini no. And karon i-check ba naton kumusta ang update naton sang kaso nga pagpatay sa kay Rolando o kon Roland Tan kapon nga adlaw diri iya sa syudad sa Bacolod, partikularmente na dira sa Maynara Avenue, no? Sa diin ini siya ang hana na kontani nga magsakay sa iya sini personal nga salakyan ginpalapitan ng kaginpusangan. 5 kabala ang nag-igo sa iya sini nga lawas, resulta sa iya sini kamatayon. Action Firing Line. Kumusta na may mga nakuha na bala kag nakalap na nga mga witnesses sa aton sini nga PNP? May mga CCTV bala ang katupad sining negosyo ni Tan dira nga makabulig abi nga makakalap sang ebidensya kag makatudlo sa to mga suspitsado apisar nga medyo mabulubudlay gid man kay ini sila nakamask mga kaksyon. 3 ka persona ini mo anakit-an to nga nagadagon-dagon way labot nakamask sila naka-hood pass line ning uso bala subong yang jacket o kon bayo bala nga may kalo. Action Firing Line. Sa iban nga balita makaksyon sa lokal diri sa syudad sa Bacolod, check naton karon na balita with Action Art Tatay Hupon diri sa Bacolod ya panibag-o nga kaso sang pagpatay sa negosyante sa Bacolod alarming suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran at tido ka alarma na gid man mo. Kag pagsulbar sang krimen ti ginala uman, no? Tiyan mo na damo na di patay diri sa aton. Do isip-isip ko do lapit na 30 mo ang pinatay diri nga may mga inabalang mga prominente nga mga tawo, mga kilala kag iban diri, mga otoridad, ang iban diri, mga elected officials. Si Wayne matagaan gid sang hustisya pa until today. May ara to kay sang retired police diri nga nagsukat na lang mga kaksyon ang Biyernes Santo, wala gyapon matultulan kundi siya ginanoy sa mga nag-pick up sa iya sa isa ka hotel diri sa may 6th Street. Ato ba lang si Pirote, mga kaksyon, retired police, tiwag ito kung kumusta na to, ano sitwasyon niya sa to. So isa man to nga ginakount na to nga wala mahatagan sang hustisya. Action Firing Line. Bisan tiil niya, bisan koko, way nagid to makitaan pa, bayo o kung ano nga sitwasyon. Way nagid kung dinto nagadto, dinayahan ginwigit, ato buhi pabala si Pirote nga to. Ang pamilya subong tigatanga sa hangin yapon kay wala gid sang resulta ang investigation. Action Firing Line. Among hambal naton, hindi man naton mabaso lang aton sila nga PNP. Last night, gin-mention taman sa inyo, nga hindi man sila basta-basta nga sagil ang pang-file sang kaso, nga hindi man sigurado kung sino ang mga suspitsado. Kitikon karon sagil ka lang ka pang-file kaso da sa mga ginahahom-haom nga suspitsado da. Kag baga serbi pila kadlaw nga inosente ini sila kundi kaluluoy man. Action Firing Line. Samtang bulig pinansyal para sa mga empleyado sang magagmay nga mga negosyante nga wala maka-avail sang kampa. Ginalauman ni Congressman Greg Gasataya ang aktuhan sang gobyerno nasyonal. Action Firing Line. Hambal ni Kwan, hambal ni Senador Cynthia Villar, no? Senador Cynthia Villar, siya mga middle class, hindi na napagtagaan pa sang Kwan hindi na pagtagaan na sila sang bulig. Imbis binatiko siya sang publiko, sang tao, pagkahapon ngayo sa pasensya po. Action Firing Line. Aray man niya si Cynthia Villar nga porte ka manggaranon klase Kwan ini, negosyante, tag-iya sang ano-ano na lang ang mga businesses diriya sa pungsod Pilipinas. Numero 1 nga portik damo, kwarta dis Pilipinas. Pero duwag kita nga nag-donate ni bisan 5 nga libat ya sa mga sa mga kauturan tang pigado. Action Firing Line. Basi way lang kung guro kita action hands, kita ka, duwag ginman mo no? Di naman makita sa social media. Bisan maghambal pa sa karon tiway ko yung nagpakita sa social media pero kapang donate ko no. Doon di ta na malikawan. So kay ultimo ganing nga nagnagtag tsinelas na sa may dalom daw, ibutang ni sa social media, ikaw pa nga senadora.
Di na tanang butigan sila. Iban sa mga tao, gani, makahatag-hatag lang bisan pila lang ka kilo-kilo sina. Picturean da yon, social media. Makagain na da yon sang simpatiya. Grabe nga saludo. Di ko senador kung na nagtagkagidman, di ko magpati nga, di magwa ya social media, di ko magpati nga, di ibantala na sa mga balita. Action firing line. Di waigid, karon kaya balambal niya to nga, kuno, mga middle class na, may sulusweldo, nila pagtagaan, bulig, financial, gikan sa gobyerno, na? Pagkahapon, bawion niya ka mga apology nga, di pagbawion mo batiko siya, di makaon sang ido. Action Brian Borden. Action firing line. Samtang sa iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad, i-check tanibig karon ang balita with action Marlon Genovia gikan sa Kapitolyo Provincial Negrense returning residents mag-aabot umpisa Hunyo dapat makuhaan sang contact suro ya kay Governor Lacson mga kaksyon para tultulan ta sila kung din dapit ni mga puloyan nila, no? Kung anong sitwasyon nila para masigurado tasla. Kaya iban din ang subong kung ECQ to ECQ na nga mga provinces like Iloilo, Bacolod. Duway naman ginakwaan sang duway naman ginapaydalom sa quarantine 14 day nga quarantine mo. Ay naman tido kakululbaan, no? Sige, check tayo karon Lasay 59 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Balikan ko na mga balita lokal karon labi na gid sa mga ginikanan na tondra preparar ka muda. Kay pa-plastar tani sa DepEd. Silang pa-plastaron tanay kun nga kinahanglan tagin magbukas klase despite sa mga panawagan subong sa nagakalinlaing nga sektor, may mga mamalidha na kita, may mga LGUs na kita sa mga provinces naton nga ipiiway lang kung tani kay ti kaluluoy ning kabataan naton bisan may ara sang mga pilian kung anong gusto mo nga pagtuon sa bata mapadulong sa eskwelahan, gusto mo ang sining nga pag-eskwela dira na lang modular study na lang sa puluyan, gusto mo online, may mga pagpili ang ginikanan mo. Pero ako galibog ulo ko sini nga kabalo kita tanan subong ara sa new normal nga situation. Pero nagatinguha kita tanan-tanan gihapon maka-income despite sining virus ngayon. Action firing line. Ang pagpaeskwela sang kabataan, ang pagpadala nila sa bulutuan, amo lang ning tiyempo nga may saligan sila ng kabataan nila sa bulutuan, safety, ini suara kita sa trabaho. Damo na bla, kitingin pa eskwela, karon imbes makatrabaho pa ng ginikanan, hindi na lang kiti matuytoy sa bata niya sa pagtuon sa siya nga puloyan. Hindi man siya gusto nga dalon sa eskwelahan, kaya kadelikado man. So mo na karon nga aton gid nga lantawon karon kun ano gid pinakatinutuyo sang DepEd. Action firing line. Pero dire kita sa balita na sa national law, no? Kay ang UWA, no? Ang UWA amo ni ang ahensya sang gobyerno nga nagabulig sa aton sini nga mga OFWs nga nagapauli dire sa aton sa pungsod Pilipinas. Ang UWA nangayo naman dugang nga 250 million pesos nga kwarta sa Kongreso para sa mag-aabot nga 40,000 OFW diri sa pungsod Pilipinas. Nakagasto na sila kuno sang 420 million pesos. Ini mga kaaksyon, accommodation, transportation, foods, mga kinds of assistance sa mga OFWs mga kaaksyon. Sa diin ang ining 420 million tani magasto nila ini sa sulod sang isa ka tuig. Pero bangod sining krisis, daw isa lang kasimana, tob-tob, dua kasimana na ubos ang 420 million pesos. Action firing line. Isubong na ngayo sila dugang at 250 million pesos na naman nga para idugang dira igasto sa mga OFWs mga kaksyon. Kapag ka, damo-damo ang nag-aalabot subong sa pag-insyende ko may ara sang 25 to 30,000 nga mga OFWs nga manog abot yung iba nag-abot na gidyagani. Action firing line. Diri sa pungsod Pilipinas, dasig mga yung uwa pero ang accommodation nila sa mga kaprobinsyanan sa mga OFWs daw pigado. Kita mo to nagalalabot diri pinakauna nga batch nga nagreklamo ding taga sa Bacolod ding nga wala gin patulog sa hotel, no? Nagreklamo sila didto gindala sa EB Magalon na healing center. Nagreklamo sila kay nakakita sila sang posting dito kag nag-communicate sila sa ila sila nga batchman dito sa Iloilo kag Cebu nga nanugid to sila
nga ho nami amon diya gintulugan niya hotel ya hindi kay housing project. Kundi daw ka nami, igo murahon ang hotel nga gintulugan nila dito sa Iloilo, nami mantuod, pero ang ginapakaon sa ila, pigado. Action firing line. Diri sa aton sa Negros Occidental, bisan sa housing project lang sa patulog or sa mga bulutuan, namit naman niya ang pagkaon. Daw mo na, blaso daw kabalansi man lang, ti uwa kung mag-accommodate na gid man lang, tagain nyo man manamit-namit kapag kaon ni mga OFWs naton kay kabalo ka, kaluluoy man ni sila mo. Action firing line. Nagpululi na niwan ni sila income. No? Pariyo to sa ligad nga adlaw nagabot 3 sa ton ang mga OFWs mag-action. May 3 to ko na nagro-reklamo nga hindi magsakay sa bus, hindi magkadto to sa healing center sa Ibe Magalona. Di kaluluoy, no? Action firing line. Dira luoy ko sila nga 3 kay ti basi di sila katulog dira sa may ina nga lugar bla kag basi maginutan sa bus nga sakyan nila. So dason dapat akong mudahon gidi uwa. Buligan nyo gid aton sa mga local government ha, mga local government naton kay para hindi man kamangin kaluluoy nga aton sa mga OFWs. Action firing line. Ti ara nagdugang pa kamo sa 250 million pesos nga pangayo sa Kongreso. Ti kung ma-approve ini, wala sang rason nga magreklamo pa ang mga OFWs. Sa iban nga balita maka-action sa national may connection ni arina kay suno diri sa aton sa mga otoridad ang pag-inabot sa mga OFWs halin sa iban nga pungsod. Posible nga maka-trigger ini sang ginatawag ikaduha nga igo sang coronavirus. Action firing line. Amo ning pagpalayag sang pila ka mga otoridad naton nga nagatulok kay nagatuon sang senaryo karon diri sa pungsod Pilipinas. You know what ang nagainabot diri sa aton alin sa mga pungsod dito sa Middle East to? And USA. Ano ba lang USA subongaw? Numero 1, masobra 90,000 ng patay nila dito. Action firing line. Gikan sa Italy kag subong man sa Espanya. Amo ning 3 ka mga pungsod subong nga naga sarurot pataas ang numero sa nagakalamatay nga mga tawo dito bangod sining COVID-19. Action firing line. Iban nga mga OFWs dito ni halin sa ila. Dito ni halin sa ila nga nagapauli diri sa aton. So ginala iulauman ang spike, ang pagtaas ang numero sang kaso sining aton sini diri sa pungsod Pilipinas. Kabay pa nga hindi lang. Action firing line. Kay sa 30,000 ka mga OFWs nga nag-abot na diri sa aton, kagin pa kuhaan sang PCR test mga kaksyon, gin pa swab test ini sila, 600 gini sila ya, ang nagpositibo sang COVID-19. Action Brian Morden. Action firing line. Si Attorney Harry Roque, spokesperson karon sang presidential spokesperson nagpalayag nga ang papel karon, ang bula karon ara kay Presidente Rodrigo Duterte kon papanaugon niya sa pwesto bilang DOH Secretary si Francisco Duque III, mga kaksyon. Ini matapos nga wala tuo nga panawagan sa pila ka mga opisyal man, may pilaman ka mga kunsin-o na lang nagasinggitan nga Duque panaog dira hindi ikaw dira dapat subong nagapungko sa sining krisis ngini. Portek na mo siya na og Canada. Tigaling kay kabalo kita si Duque Apuente ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Roque ti nagadepende ini sa kay Duterte kung ano ang iya sini nga tikang nga pagahimuon sa kay Duque mga kaksyon. Tika na mo tod sa medyo daw iban nga mga ginapagwa nga mga palayag ni Duque do ay gasalalantong iban. Domdoman nyo itong mga ginmensyon niya nga subong the Philippines kuno ga-experiensya na sang second wave nga ginatawag. Karon kagin kontrat siya sang iban man nga makaupo diyan gabinete da binawi niya. Siya namin ko nga second wave subong na ni aga katabo subong. Kay ang first wave nga ginmention ko amo tong una nga may 3 ka mga Chinese nationals sang Enero nga nagpositibo tusla. Binawi niya namang nilusot man dayon kag kadamo pa sang mga tinapalpakan gurong iban sa ginapagwa nga mga statement ni Duterte, ni Duque. Action firing line. Pero ang tawon ta niya, kay sa sining nga panahon, dapat na bululigan na lang nato. Ini mo, amo ni sitwasyon ta, bululigay na lang tani. Pero magluwas iya kay Duque nga ginapanawagan subong, may ara na gidya sang ginpahalin si Presidente Rodrigo Duterte, nga mo si Assistant Secretary ang sang Office of the Civil Defense, nga si Christopher
mga kaaksyon, ano? Ini siya ang apelyido, yung nagini, nalipat ko magsulat sa apelyido niya. Bangod sang iya sining lack of confidence, kag trust mga kaaksyon, ini siya nangin tagpamaba sang task force, bangon Marawi, ining si Christopher mga kaaksyon, Purisima, na apelyido. So ginpahalin ni Presidente Rodrigo Duterte kung anong iban sila diri nga mga unod sa pagpahalin sa iya ina ang way ginpalayag sang Malacanang. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Maki-update lang kita maka-aksyon sining coronavirus naton diri sa pungsod Pilipinas kay ining adlaw sining hapon may ara na sang 13,000 tanan, 13,597 ang record sang DOH nga ini ang positibo na sang COVID-19 diri sa aton. Pero may nagaka-recover man, i-minus naman ni naka-recover diri nga 3,092 mga kaaksyon. May nagaka-recover man mo, 3,092. Ang masubo lang diri kayang patay sa Pilipinas subong, nagasaka man hilanat niya, naglabot naman sa 857. Aksyon Firing Line. Sa bugos nga kalibutan, ang positibo sa COVID-19 nagalabot na sa 5,217,401 mga kaaksyon. Ang naka-recover naglabot naman sa 2,096,677. Bata pinaka-sad part siningaton sininga pagpalayag siningagabi sa coronavirus kay naglabot na sa 335,060 mga kaaksyon ang nagkalamatay around the globe. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ang nagapanguna sa gihapon subong may pinakadamo sang patay amo ang USA. Ang record nila subong yo pertiho 96,000 ang patay, 96,363 na. Ginasundan ini sang UK mga kaaksyon nga may ara sang 36,042. Ginasundan sang Italy nga may ara sang 32,486. Nagasunod man diri ang France nga may 28,215. Ang Spain naman niya 27,940. Ang Brazil naman niya may 20,082 mga kaaksyon. Amo ning daw top 6 giniyo nga tuman kadamo ang nagakalamatay na sa sinibaterian. May ari man sa Belgium may 9,212 man ang patay. Kagan deres mera man tag 5,000, 4,000, 6,000 subo sa sitwasyon. No? Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ang aton sini update sang coronavirus dulong sa aton sang Grace Pharmacy mga kaaksyon. Keep safe lang kita bakolod kag Negros Occidental. Kaya naton ini. Aksyon Firing Line. Dire kita maka-aksyon sa isyu naton subong regarding sang Department of Education. Sa nambal na naton halin pa sa nagligad nga adlaw may resolution na nga ginpasara sa bakolod ng aton sini nga mga konsehales nga nagahayo o nagahingyo sa DepEd dito sa national nga kung pwede ipaiway ang klase sa pagbukas sa Agosto 24. Amo man sa probinsya sang Negros Occidental, ang gobernador mismo, Governor Jose Eugenio Lacson, nagapaiway man sa pagbukas ng klase. Ang taga Iloilo City and Iloilo Province maka-aksyon nag-isa man sa ila sining sentimiento nga pagpagwa nga kung pwede ipaiway ang klase. We don't know sa iban nga mga kaprobinsyahanan basi may ara man sila dito o galing wala naton wala na buyagyag abi. So diri sa aton sa Western Visayas amo na ni nga mga lugar apat na Bacolod, Negros Occidental, Iloilo City kag Iloilo Province ang aton sining nakuha diri no. So, ang isa naman niya ka-kongresista nga amo ya si Quezon City Representative nga si Precious Hipolito Castelo mga kaaksyon, nagapalayag man nga kung pwede, kung wala pa sang vaccine, hindi lang anay kita magbukas ang klase. Aksyon Firing Line. So, no, dire kay Precious mga kaaksyon, siya bakuna anay ang unahon naton. Hindi kita pwede nga magpadaso-daso gid lang nga ipadala nato ng aton sini kabataan
sa mga buluthuan nga hindi kita sigurado kung ano ang ila sini nga madangtan. Ginaihimplo niya diring iban nga mga kapungsuran man. No? Actually, kagabi na mention ina sa aton sining interview man sa presidente diri sang Alliance of Concerned Teachers, ano? Sang Negros Occidental. Ginihimplo niyang iban nga mga pungsod man nga didto nagresume sila sang isa ila sini nga klase. Sa isa lang ya ka-resume, sa isa lang ka simana to, may 70 rin nga nagpositive nga mga estudyante mo. Kung mga estudyante nagpositive na, ti kaluluoy, what if karon kang bata, karon nagpositive na sa grade 1, ara sa kinder, sa prep, dira, ti dalon mo na siya sa ospital. 14 days nga i-cure na siya dito sa ospital. Hindi siya pwede makakita sa pamilya niya. Pilang edad sina, 5 katuig, 6 katuig, 7 katuig. Nagatatap sila to, nurses lang kag doktor. May kung kabalo na mag-cellphone kay makatawag-tawag gato kang makatext ka sa iya. Di ko hindi abik balo karon. Amo nang huna-hunaon gid naton, no? Namo na bi. So kaluluoy, no? Kaluluoy gid sa sitwasyon naton. Although nga may ara sa mga ginapapili karon ng DepEd, pero sa pila ka libo bala ka mga estudyante sa bugos nga Pilipinas ma-accommodate tani ang amo sini nga sitwasyon. Action firing line. Sunod diri sa kay Castillo mga kaksyon, unahon ang bakuna. Unahon naton ang kaligtasan, unahon naton kaluwasan sang kabataan kag ang bugos nga katawhan sang sa magpabalik kita sa eskwela. Action firing line. Siya ini mga online classes nga ini, hindi man ni gani reliable gid gani suno siya. Siya mga online class na, no hindi giman dako makabulig sa kabataan mo. Action firing line. Kagiban pa nga mga rason diri mga kaksyon, ina ang mga pananawan sa aton sini mga opisyal sa gobyerno nga nagatulok sa kaayuhan naton tanan-tanan. Action firing line. Pero check naton abi aksyonan, ano? Ang PIO, tagpamaba sang Department of Education diri sa probinsya sang Negros Occidental. I am sure nga nakabato na nila sa mga direktiba kag subong man mga guidelines abi sang DepEd. Ano giblang pinakarason sang DepEd kung nga ang mabukas gid kita sang klase? Nga ang hindi naton pwede mapaiway for the meantime 1 year. Action firing line. May mga rasones gini sila. Kung isipon naton, i-lay down nila kuno tanan nga baraha sa mga ginikanan to select kuno kung anong gusto nila. Face-to-face nga pagklase sa kabataan, pagkatuon mong kabataan sa eskwelahan, pwede man nga online class ka mo paagi sa internet, pwede man nga modular study. Doon mo ning tatlo nga ginapilian, subong mo, but di ko sigurado basi may alain pagid nga dugang para sila din. Action firing line. Okay, na-check naton sini material makaksyon ang aton sini contact gikan sa DepEd diri sa Negros Occidental, Sir Ayan Arnay. Sir, good evening. Mayong gabi, Action Brian. Salamat sa simpleng invitasyon para mag-istorya sa imo over your program sa subong nga gabi. Yes, Yes, salamat gid sa time. Gusto ko lang ipabalo nga si Sir Ayan or Ayan, may teacher before sa Mascom sa UNOR. Hindi ka na magpanago. Sir, kay amo nang tunton ng istorya. Galing kay nag-evolve, nagkadto na siya sa pampubliko subong, dako ng ganar niya. Sir, anyway, seriously, sir, diri kita, sir. Ano gibla, sir, ang pinaka-point diri sang Department of Education? Why? Nga ginaduso ginato ng pagbukas sining klase on August 24. Apisaro sa do kadamo, so sir, panawagan, di man guro matago sa inyo sa Department of Education, sir. Pwede mo masaysay para at least nangaton sini mga parents. Subong, ang tarang concern sa mga kabataan kag iban pamahangpan nila. Go ahead, sir. Actually, Action Brian, no, ang ato nga Secretary Briones mismo naghambal na priority man sang DepEd. Priority gid sang DepEd ang safety sang ato nga mga kabataan sang aton mga manunudlo. Aton iya sining punto kung na dinadusogid ang pagdayon sang klase sa August 24 ay tungod ini mandato ni sa aton sa departamento nga kita maga-deliver sang education sa aton mga kabataan. So hindi kita nakapalagyo sa mandato nga ina. Ubrahon gid namo ng amon ubra in the same way nga kamo nga mga media person
ginaubra niyo man ang ubra niyo despite the fact na may mga kakugmat, may kakulba man Yes. tungod sa sininga sitwasyon. Mhm. Ang punto lang sa aton na secretary is, masking mag-abri kita sa August 24, hindi sa yuron sina nga tanan ng mga bata makadto sa eskwelahan. Mhm. Amo nang ginapreparahan subong sang aton ng mga eskwelahan ang ilang learning continuity plan. Mhm. Meaning to say, ginaplanuhan nila kung paano ihatag ang edukasyon sa sining nga school year. Amo lang ginahambal nato na madamo sang gina-prepare sang aton nga ang aton mga eskwelahan. Like for example, may ara kita online nga approach, may ara kita modular nga approach, may ara kita distance learning nga approach. Ini tanan pililian ini sa mga ginhikanan kung ano gid ang ilang nga desisyon, kung gusto nila nga makakadtong bata sa eskwelahan o kung hindi. Mhm. Sa yuron sila, kung hindi nila gusto pagpakadtuon ang bata nila sa eskwelahan, pwede man gyapon sa eskwela. Mhm. For example, kung may capability sila sa internet at may gadgets na mga bata nila, pwede nila mapa-eskwela through online. Mhm. Kung wala gid, mayara man kita sa mga printed materials na ginatawag nato na module na Mhm. pwede nila maggamit sa panimalay nila pero para mapatigayon nato ang ato na distance learning. Mhm. Also, ginatap man sa DepEd subong ang different media outfits nga pagi sa radyo, pagi sa TV, pwede man kita gyapon katudlo sang edukasyon. Mhm. Ang kumbaga, ayan ang point is na-lay down na sang DepEd ang iya nga baraha sa lamesa. Mhm. Ara na tanan, it's up to the parents now to choose kung ano ang gusto nila nga option para sa ilang nga mga bata. Mhm. Ang Department of Education, Brian, naka-itsindigid sa mga kumbaga ang mga opinions, ang mga views ang aton nga parents, even sa aton nga local officials. Mhm. Ini tanan itsindihan namon kay masking kami nakulbaan man sa sitwasyon. Aha. Kay tungod nga sino man bala ang gusto nga maging biktima sa inyong nga virus, ang inyong nga masakit, wala gid isa sa aton. Mhm. Pero ugaling amon ubrahon ang amon ubra kay tungod ginhatag sa amon nga ubra kay dapat lang ubrahon namon. Mhm. Kung hindi namon na pag-ubrahon, we will be a failure in complying with our mandate. Mhm. Hindi na tungod nga polisiya, it's not about laws, it's not about we are protecting some people or whatsoever. Mhm. It's all about nga we also love our profession nga kailangan ihatag namon kung anong gina-expectar sa amon. Mhm. Now, ang ginubra niya sa DepEd, ara na plaster yan na, it's up to the parents now. Kaya hambal man dahil ni Secretary Briones, it's at the end of the day, the decision is still on the parents whether they are going to allow their children to study or not for the school year. I see. Now, ang panawagan, diba, they are calling for a 1 year na delay anay sang aton na school year. Mhm. Ang problema sa Brian, lantaon naton, ang ginatawag tanigan yung iningat simbo as uncertain times, Yes, diba? yes. Mhm. Wala kasiguraduhan. Pero ang nagapanawagan sang 1 year, do kasigurado nga after 1 year or within the year may vaccine na makita, Aha. which is still uncertain. Mhm. Kahit kung lantaon naton, Brian, ang sitwasyon sang HIV/AIDS, sobra na 40 anyos magulang pa na sa aton na Mhm. duwa ang Mhm. masakit. Until now, ginapangita pa ang elusive na vaccine. Mhm. Kasi kung amo na matabo sa COVID niya ini, for example, after 1 year, wala pa gihapon vaccine. Anong sa Eurosin na ma-postpone naman kita liwat ng school year, and then another year, and then another year. Mientras tanto nga wala vaccine, wala tunta siya. Mhm. So, ang problema sila, manigulang lang ang ato ng mga kabataan, why na sila ka-eskwela? So, basi, at the end of the day, magtigulang na sila nga why sila in-eskwilahan, mambal sila sa ginikanan nila, kaya ang akong na ambisyon, why ko na nalabot tungod sa kakulba mo. Mhm. You get the point of that. Yes, yes. Ang aton naman yung DepEd, gina-insister na maklase, kay tungod ang aton na DOH, nagplastar naman sa minimum health standards. Na kung Okay. aton sundon, this could be the measures that we can prevent infection from the virus or the disease. Mhm. So given those na may ara na options ang parents naging hatag sang DepEd, plus this minimum health standards ng DOH,
kampante or gasalig man si DepEd nga wala sing may mahalain na matabo sa aton nga mga kabataan. Amo na gani ang aton lang is ang aton nga point nga ang mga parents man Japon ang may last say para sa ilang nga mga bata. However, at this point in time, DepEd is really advocating and encouraging people na hindi ka mo magkahadlok, i-enroll niyo mga bata niyo, kaya damo ka mo pagapilian kung paano sila mag-eskwela, not necessarily nga makadto sila sa eskwelahan. So meaning kung mamatian na to ng statement kag palayag sang DepEd, sir, may ara sang seguridad nga mapaiway naton sa anuman nga problema ang kabataan naton kung ang magpadulong lang sa bulutuan, secure sila sa amo sini nga sitwasyon. Okay, for those who are who have decided na makadto sila sa eskwelahan nila, kaya tungod maybe supad balay lang nilang eskwelahan nila, subong ginaplastar na sa mga eskwelahan in all divisions, no? In all divisions. So I'm talking about that tungod nakita ko sports ang kada division sa kada eskwelahan, no? Napamakal na sila, ubra niya sila sa tanan ng mga facilities para sa hand washing, kaya sila subong mga thermal scanner, may ara sila subong sa mga food bath na ginakaobra. Para lang masigurado nga ang ato ng mga kabataan will be checked before they enter the school. Sa kasulod sa eskwelahan, ato na i-implementar ang 50% only na mga number of students or learners per classroom. O kung in years ago, kung is ang 50%, mas smaller magitan sa 50%. Sa classroom size. Kung gamay ang classroom, syempre, pagida sa 50%. So, meaning to say, kung baga ginaubra na sa mga eskwelahan natin ang tanan nga pamaagi, despite sa kakulba man sa mga maestra natin magkanto sa eskwelahan, nagakinadto sila tagjutay-jutay, ay para maamat-amatan nga nila preparar ang tanan na dapat na ihatag sa mga kabataan. Including the mga learning materials sa Action Brian, ha? Kung baga, ginapang ubra na amat-amat subong, kaya para pag-abris ang klase, kung ang decision ng parents is to have it modular, ang modules will be available for their children na no need ng mga bata magkanto sa eskwelahan. I see. So, ang DepEd, sir, naka-survey na kung pila ka percent abi, kwan lang, initial survey lang abi, pila ka percent ang magapadulong sa schools, ang maga-modular or maga-online class sa inyo paran-awan, kung sila nakakam up ka mo sa sinibing ideya para mapurso lang ginato nining pagbukas ng klase, sir? Action Brian, actually we have done the survey including ang capability na when it comes to technology. However, itungod na naka-work from home kita, why kita sa data nga na-gather. At to sa ato na planning officer kagway pakita ka pa ngayon sila sa data, but we will make it available as soon as we can get it from them, from the office. Pero yeah, we have amo na sa base ang tanan na plano nga ginobra sa eskwelahan, base na siya sa survey nga pinang-ubra naton, no? Para ang ilang mas realistic ang pagwa. So amo na ang ginagansar nila 50% itungod amo man na gina-require sang aton na minimum standard na 50% lang of the population lugar ang mapwede at one time. Pero as what I said, depende man gihapon sa ilang na sitwasyon sa kada eskwelahan, kaya as what I said, maski na mga classrooms natin kung kisa hindi man standard, so they have to lessen even pagani ang number of people within the campus. So amo na tanan ging ubra base sa mga data nga nag-gather natin from the field. Ang tanan ginaobra gid sang aton nga mga maestra sa aton nga mga principals ay para maging kumbaga maplastar ang pag-abris ang klase sa sining nga Agosto. Okay. Ang in-mention na tontong ati may aras ang 50% nga makabataan magapadulong sa buluthuan. Like for example, abi ini mga kabataan tas nga sa mga grades 2 and down abi, no? Ini sila may mga socializing ni sila mo paano tas sila ma-prevent abi sa paghampang-hampang dato ni paray sang ining classmates manila kag mga friends sila other classrooms? Actually, Brian, that's part of their plan. Subong, they will have regulated recess. Meaning to say, ang recess nila sa sulod classroom. So they are all encouraged to bring
Nautod si Sir Ayan, at least tonight maklaruhan naton tanan na ini. Kay para inang amaginikanan naton subong nga gabi makahuna-huna na kon mag-modular sila, mag-online, ti lang mag-online ka kung way kada ya internet, way kada cellphone, way kada sang laptop mabulubudlay. Sir Ayan, balik sa imo, sir. Pasensya. Ayun. Na sa Action Brian ang ila plano, no? Nga, biwaton ko lang, nga regulated recess and regulated lunch. Actually, ang ibang ngay do hindi na makalabot lunch. Kaya ma-shifting sila, so may morning shift, may afternoon shift. So, ang ila recess will be regulated. Even the canteens inside the school will be closed. Kaya tungod nga, hindi pwede nga magkadto sila sa canteen kag magpila dito. So, ang gina-encourage is to bring their own baon, kanon ilang nga baon sa sulod sang classroom nila kay para dira lang sila until nga mag-dismissal na sila. Even their dismissal, ginaplanuhan nga at a given time, isa lang ka klase ang makagwa. So, hindi pwede magdululungan. So, tagang ginintunan sa mga ato ng mga principals, kag ato ng mga maestra, para ma-plaster nila ang plano nila sang insakto. Gin-project naman na nila tanan. Yes, that's why. So, sir, ang kwan siniya, ang pagpauli nila, may ara iban basi maglagaw, although nga may ara tas ang ginatawag naton interagency task force nibla sa national ngati kon 20 down ang imo sining edad, hindi ka pwede makalagaw-lagaw, pero abog yapon seguridad yapon allow naton nga ang family members nila maka-check, makapadulong sa eskwelahan basi magdugang sa volume sang tawo. Ang plano sa mga eskwelahan nga as much as possible kung pwede masugat ang mga bata. However, dili nga di masulod Action Brian ng na partnership with the local government, no? Yes, Kung pwede nga ma-providean man sang local government, ang mga barangays even, sang service ang mga kabataan para mismo ang ilang travel will just be point to point. Alin sa balay, sa eskwelahan, and then balik na sa balay, kung baga kung amo inatla. So, ginapaningwahan ng eskwelahan, pero we also need the help of our stakeholders, of our partners. Kaya hindi tanan maubra lang sang DepEd alone. Yes. Okay, magambal kita, sir. Ang klase nila sir sa morning, abi nga shift, abi 1 week gini or 3 days lang? Anong kagpila ka subjects ang tun-an na lang nila sini? Action Brian, ang laban na plano sang ato nga mga eskwelahan, they have 2 days kung amo niya kung sundo ang ila standard lang nga plano, kasi amo nga ba ko gani maka-arrange gid Japon niya mga ginikanan sang kung gusto nila nga approach, no? Kay tungod na as much as possible ang DepEd would like to reach out to as many students as possible. Pero depende gihapon sa mga ginikanan. Pero ang standard na plano sang kung laban ng mga eskwelahan, they will have 2 days classroom meeting. Okay? So, ang 2 days sa classroom, tapos ang 3 days sa balay. Now, ang number of subjects, ito was na sa Laia, nga ang number of subjects ng elementary and junior high school is around 8 subjects, no? In one, dapat tunan nila. So, ang laban naman ng mga eskwelahan, nagplano, ang semestral na approach. Meaning to say, itong nilang bilog na school year into 2, ang first semester, 4 subjects ang itunan ng bata, and then the next semester will be another 4 subjects. So, bali, mas jutay ang subject na tunan sa 4 na bulan, pero ang competency na dapat niya labuton, yung ibanan man. Yes, so, sa una, for 1 week, ang competency na dapat matunan ng bata is around 2 to 3 competencies. Subong din focus na lang into 1 competency per week. Okay? So, para magmaan ang load sa mga bata, kag maghapos na lang sa ilaton ang pagtuon. Kaya tungod ang aton sinabi na purpose is to reach the basic competencies. You know, the writing, the reading, and the arithmetic ang mga importante nga na. Yes. So, kita nagkaka-failure ang Pilipinas na subong mo sa pagbasa kag sa pag-itsindi kag sa pag-isip, no? So, natutukan ng mga basic competencies. Ang ini, ng mga essential competencies, yung panghatag naman sa maestra kay para dira sila nagabase sa pag-ubra nila sa learning materials kung paano nila i-deliver sa mga bata. So, kumbaga, ang ano na lang gid, nag-stop na lang gid sa ato ang inakahadlok. However, ang Action Brian, kung
kung hindi ka manindugan sa inakahadlok, well, sa subong pa lang perdi na ta sa away natin sa ina na COVID, no? Although it's an unseen enemy, but still we have to do our fight. Otherwise, wala na ta. Hindi na ta mag-move on sa life ta, hindi na ta maghulag sa ato na kasulod ng panimalay. We have the guidelines of the DOH. Let's follow them strictly. Kaya ang problema sa lang galing kaya may magtagasunod. Amo na ang problema, tagigad ako. No? Hindi ba lang ito may problema na maskin LGU problema yan na dapat man. So kung bululigan natin siguro naman as one whole kita ka ng bilog kita makabato kita sa nga masakit kasi nga virus. Ay, sige. At least tonight, sir, nasanag-sanagan kita, although nga layo-layo pa man Agosto 24, may mga changes pa man ang mainimo nga mga sitwasyon. Pero may isa di ka shots ang pamangkot, kinabasahan ko, di siya to pabor, although nga imo tiya, sir, ang kwan mo palayag parte sa ang HIV ni Black. Kaya ang HIV nagatransmit lang through contact, pero ining virus siya matransmit ya kon inway ka mo sa distancing kag face mask. Ano amo nang pinaka-point nila? Ano paglantaw mo? That is not actually my point. My point is ang vaccine, Black. Vaccine. Why ko gina-compare ang duha ka virus? I am not comparing the two virus. What my point is, may ara posibilidad nga ang vaccine sa sinye nga virus could be the same as the nga mabudlay pangitaon like sa ang HIV. vaccine sa HIV. Amo siyang punto ko. I am not comparing the two virus actually. Yes, that's why. Ogin pa-clear ta dayon kay basilay nang ila paghangop bala. Sa palayag mo kay at least mahangpan nila. Anyway, sir, okay naman, although may aton nga oras na ka short gid abi, pero basta may idugang ka pa nga information for Negros Occidental sa mga manunodlo naton kay iban pa, sir. Go ahead, sir. Ang DepEd Negros Occidental kag ang kabilugan nga DepEd nag-encourage gid despite this situation gahatag kita sang tanan na options for the parents to choose from. We are not limiting the education now inside the classroom. Ginahatag nato ng option nga pwede sila ka eskwela sa ila sulod panimalay. No need for them to go to school para makatuon lang. Ang paano nila makuha materials, it could be online, it could be nga mga itabulig sa barangay para ma-distribute ang mga modules sa mga kada panimalay. So, tanang himuon sang DepEd para lang malabuot siya ang kada bata. Now, ang pamangkot talaga, mabulig bala ang ginhikanan sa sulod balay para magtudlo sa iya kabataan. Amo na lang gina siyang pinaka-factor manda. Kung baga, it's high time for the parents to be teachers to their children. Kaya mo naging man na ang atong subong nga kahimtangan. And actually, the first teacher sang aton ng mga kabataan, mga parents mismo. So sila mismo, dapat magbulig man nga matudluan ang mga kabataan hindi lang sa mga leksyon sa sulod sang nga ara sa libro, kundi yung leksyon parte sa kabuhi, parte sa kaisog, parte sa pagpanindugan. So tanan na values and everything else nga essential to life dapat itudlo ba sa ato nga mga ginikanan. May kahadlok kita tanan hindi lang kamo hasta kami nahadlok. Pero we have ang amon lang we will do our job, we will render our service. It's up to you now para sa inyong bula kung batunon yung serbisyo nga ginahatag ng ato na departamento. But we are really encouraging you. Please grab the opportunity to educate your children no matter or whatever the circumstance and whatever the modalities you are going to choose from. Lastly, sir, pila ka options ganito, sir? School, modular, kag online, tatlo. May distance learning ang unang pahagi sa radyo, pahagi sa television, para sa hinobra ang mga alternative learning system na to ng ALS. May sila school on air. I see. At least lima. Sige. Anyways, thank you, sir, sa mga time. May gabi kag pasensya sa disturbo. Mabuhay ka, sir. Thank you very much, Manaction Brian. Thank you, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Si Sir Ian Arnold Arnaiz, no, ang PIO sang DepEd diri sa probinsya sang Negros Occidental. Limatod, no, kay may radyo sila, may TV pa, no, nga kwan na pagtuon, no, school kag ang modular plus ang online, no. Do kasi bodok porte gining halit gid COVID-19 mo galibog gid ang ulo. Action firing line.
Naintindihan kong parts ng Department of Education, hindi sila gusto nga mabiyaan naman kita, mabihanga naman kita bila. Pero ang point naman sang publiko, nga kung mahalita ng kabataan da, makabulig bala ang hindi kita mabihangan sini nga tuig sa eskwela kung magkalamatay kabataan ta. Action firing line. Dim action hands, kabuhi ang pinaka purpose kung nga ang may mga tawo yan naghambal nga hindi lang taanay magklase. Sa part naman sa DepEd, hindi man naton sila mabali kay ang tanan ginatun-an Manila. Actually, ang mga pamangkot ko to kay na medyo kulang pag ito. May damo pa ko tani, gusto ipamangkot, galing ko ang chimpo naton, gusto naton tunga-tungaon man. Ang pinaka-basic lang tong ginkuha, dato para at least may initials kita nga ihibalo kung anong ginatawag nga new normal sa pagbukas ng klase mga kaksan. Ang kay na, ang pamangkot para sa HIV, bla, kag ang coronavirus. Kaya iti ang pinaka-point ni Sir Arnaiz dito to ang vaccine, ano? So, ang vaccine nga ini, sigurado bala kita kung dito mag-klase, subong vaccine na next year, no? Tingin ihimplo niya to ang COVID, ang HIV 40 years na, 4 decades na nga wala yung vaccine, bisan di ko nulaton tarang vaccine na, basi hindi na lang kita mag-eskwela. Damo nang bot silingon niya, ano? Pero kung matapikan ka na tuod, kag wala ba yung Japon vaccine na, kladula, tiris kalibutan. Doon di ko kanjindi, kung di ko makadto, Action Henry, sa entrance bla ko malusot, o kung exit, din ko maagi, kung magsulod ko sa mall. Nabutang tas tunga, sige lang mga muyo, kita ko din pinaka-the best na dito kita mga kaksyon. Pero dali gid-actionan, doon naka-live si Tatay Digong Subonghaw. Naka-live siya. I-check natin, Action Hands sabi. Kaya nag-live si Presidente Rodrigo Duterte mo, basta may gun, dula na. Tapos na. Kagina pa sa nag-live. Ay, sige. Abi ko gani kasige pa siya po hambal kay tani on air ta siya, no? Wala na to gali tapos na. Sige lang. Last 7:40 Action Radio Philippine Standard Time sa ton sini nga pagpangalagan. Pag graduation sang PMA kag PNPA Action An. Okay. Sige. Amo ning Zoom nga ginatawag na Zoom graduation. Ngaway mas laga to bangay man kay para social distancing mangyapon. Online graduation. Okay, sige. Okay na lang to. Kay ay man to madala sa graduation nila to. Action firing line. Pero ato to siya naghatag ba sa sangya sa nga minsay sa mga nag-graduate nga mga bag-o nga miyembro sa aton sini nga mga PNP, Armed Forces, mga pagidibandira ila sudlan ni Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, Philippine Marine, kung ano pa, hindi man abusayap, kailangan man ako. Wala na ialabot. Last 7:40, pagbalik natin karon dugay mga kaaksyon, ang iban pa mga balita. Check natin ang kapulisan. Ari, mayo man yung balita, okay, ga-prepare na subong ang Police Action Hands. Kagang Philippine Army, sila ang managtag sa ikaduwa nga transining size mill. Action firing line. Sangsap nga ini, tenob lang preparation nila, may guidelines na sila nung dapat himuon. Dugulibog ulo ko, gidungaga naman trabahong pulis ta. Action firing line. Hindi ganita kasulusulbar sa mga kriminalidad kag pagbantay sa palibot ta kay jutay manayhan ang pulis ta, ang armita jutay, dugangan pagidya sang download nga ini, tiga tubangon mo di mga reklamador tanan nga nakabaton sang size mill. Action firing line. Mas prefer ko na lang ang mga opisyal managtag mo kay basi matakab lang pulis ang size mill magreklamo ka mag-inarak-arak karon pang gabutan ako mo karportipa na. Hindi lahog man lang na. Pero prangkang istorya ginakulang na ning PNP naton dili pa naging haboy sa ilang trabaho ngay ni. Kali si Duterte di mo sugiran siya do kadamo kinawatayaw. Isaylo tani sa ibang ahensya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hinimo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:51. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon, gina-endorso man naton sa inyo ang CL77. May 7 ka sangkap ini, no? Gintingob ang ila siring mga ingrediente. Agod nga mas mabakod pag ang pag-igo niya sa lawas ng tao while nga nag-inom kita sining CL77. Ang CL77 mga kaksyon, may ara sang original, may ara sang pike nga ginabaligya subok. Paano mo nabalaan ng CL77 ang original? Una, ang takop niya sini, nagaduag sang green. Ikaduha, ang sulodlan niya, 375 ml gidya. No? Hindi iya kay lain nga sulodlan. And then, ang original wala ginalibod. Mabakal ini sa otorisado nga mga dealers kag sa mga butika. Ang pike nga CL77 nabutang sa 500 mg nga sulodlan, pero ang tatak niya 375. Tidra pa lang daan na tiplang ka na. Ang pike pagid nga CL77 nabutang sa lapad. Ini balang ginasudlan katanduay or dark balang ilimnan nga botelya. So fake ina siya. Hindi ka mo magbakal dira kay nga hindi nyo gid mapuslan usik lang kamo sang kwarta nyo. Kagang pike nga CL77 ginalibod, ang original wala. Ayos na, CL77. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. La 7:53, grabing mga komento sa aton sa interview bago gid lamang. Pero di tiya si Sir Ernest ang ila sini ginaaway ha. Kundi ang DepEd iya, ang guidelines nga ang himuon sa DepEd. Aryo, Sir Tani, gin-reserve na lang nila ang 1 year para sa proper nga training sang teacher kag enhance nga module, no, nga pwede nila ma-offer sa mga kabataan. Di siya maghambal na di kita mahadlok kay sa tuod lang kahaladlok gid niya, especially ang life sa mga kabataan risk go gid niya katama tod. Amo to kay na nalipat ko magpamangkot kung ano ka preparado action hands ang aton nga mga manunudlo nga magtudlo teaching online nga sitwasyon.
Kag ang set up bala sang TV kag radio. Gali kiti kaya ni Shalco daw di pagid sila kompleto ang ilap na mga basic pagid lamang ano. Kailang buton ta ginay plakadlaw kamagambal kita radio karon ti ano markilas na dis Action Radio Bacolod do. In oras te ang arkila di ko mag block time dis Action Radio Bacolod adlaw hindi basta-bastang bayran mo ya. Kung sa TV Igilibog ulo ko, no? Bisan ako daw, ako paminsar ko, hindi yung dapit. Sige lang, paplastar ta na sila na. Kay kabalo ko, may mga ideya ni aton sining DepEd, no? May mga kwanis lang ang DepEd na aton gintunan, gid nila taran-taran. Si DJ Jonah naman niya, wala sa assurance ang COVID like sang ginhambal, sang gina-interview if tinadula siya, o di na tunog kadtuman. Ay kanugon, baka namin ito tari basahon. Dito nagkadtong imo sa nga kuan man. Kadula siya, no? Alright. Halin sa kairinan, Aloro Rico. Good evening, Sir Bry. Always kami nagapamati sa programa nyo diri sa Shinda Kabungbungan, Barangay Sag-ang, La Castellana. Kag patamyaw na lang dayon sa mga utod ni Nanay Diting ko, no? Sa Barangay Biaw. Hindi ko lang pag-isa-isahon kay hindi ko kilala. Sige, no problem. Si Juliet Ruiz naman niya, sa high school, guro pwede kay kinshindi ang mga kabataan nga tudluan mo paano maghalong or likaw. Pero elementary, ay do kalang-alang gid guro. Si Ray Jantan Villalon naman niya, good evening, Exxon Brian, watching from Barangay Purisima, Manapla. Monitor lang kami ni subong nga program nyo. God bless. Salamat. Si Vivian Istrobo, ang paborya nga magbukas ang klase, okay lang naman na iya. Pero kami nga mga pigado, hindi kami pabor. Hindi man basihan ang edad kung gusto makatapos sa eskwela amon kabataan. Kaya importante sa amon mga ang kwarta. Kabuhi ay importante sa amon kay bisan magkaon lang kami kamuti kahoy kon buo amon pamilya na namakomola na. Gayto na kamuti kahoy, be? Si Floser Ponce Magril naman niya, wala sang panika isog subong nga pandemic nga ini. Kay kaaway hindi makita amo na nga bisan ano pakaisog kinahanglan mugid manago. Si Andrea Amanda Jaime Araban, si Sir Peter Noble, Ana Mandrig Gusrob, amo gid ma'am, makaluluoy gid ang mga pigado kag badugangan pagid ang magiging mangmang sa Pilipinas kung amo ina ang ila sistema. Kay hindi iya maka-afford ang mga poor people hambal niya. DGN di na ito ginaawa mo ni Guro, no? DJ Jonah, it's not about the medals kuno or honors sa school. Hindi importante sa kabataan, kundi ang ila abilities and mentally alert kag active ang learning ma-practice sila as long as bata pa. Wala kasiguraduhan kung 1 year lang bala ang ihulaton sang vaccine. No, wala na kasiguruhan, di bala choices ka mo, pwede man ikaw tudlo sa mga bata mo para hindi sila mag-behind. Wala assurance ang COVID-19 kung until when ini can be next year or next 10 years. Wait pa naton ang vaccine. Pabor ni siya sa DepEd si DJ Jonah. Kung ako pa itindi. Ana Mandri Gusrob, agree with you ma'am, ang edukasyon ara lang na iya. Ang life kung wala na, it's gone forever. Si Rolen Guarino, Araman. Sila mismo, Drio, nag-sinabtanay sa chat sa live. Nami kay sila mismo, nag-sinabtanay. Istorya lang mo na, kay mga istorya man ko na yan. Action Firing Line! This time, aksyonan, try na itong buton si Lieutenant Colonel Gilberto Guriro, no? Sa aton sining linya. Gilbert lang gali. Why na di Gilberto, no? Ang PIO man sang Pro 6 sang PNP, no? Check naton kung may guidelines na bala sila. May nabato na sila mga direktiba, no bala mga tikang anong ginahimo na subong para masunod nila ang diskarte ya sang DSWD. Hindi diskarte ya sa mga barangay, hindi diskarte ya nga mga yung mga lista sa hindi kwalipikado, kung paano nila himuon ini mo dako nga trabaho ini sa PNP, ano? Ang magpila ka libo danyang ila sininga trabahoon iya ka PNP. Do ako nakapuyan sa side nila nimo. Ginduga nga naman ang ila sininga workload la sa ngaton sini kapulisan. Do akong
dako nakapoy kay ti kadako man dan sang ila tulubangon sini subong ihatag pa silang poder sining sapsap nga ini. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero. Sir, good evening. Yes, Brian, mayong gabi. Top na mo sa station nyo. Kag sa kapamati sa aton tanan, mayong Aha. Kabalo ka, good evening sir, salamat sa time. Kabalo ka sir, bisan nga inabalang nga gatubang ta subong sa COVID-19. Kaning sindihan nato na sitwasyon nga medyo masako-sako kita, pero ang iban nagapaabot gyapon sa second tranche ning 6,000 pesos kiti dako-dako gid man nga bulig, ano? Recently gid lamang the president naghambal nga ihatag ang poder sa PNP kag AFP ang pagpanagtag sini sa ikaduha iyang wave. Ano sir ang sitwasyon sini, may mga guidelines na kamo, may directives na kamo sa sining palayag ni Presidente Rodrigo Duterte? Una bes, Action Brian, the Police Signal Officers would like to appreciate and thank President, our SILG, and of course the CPNP for the trust and confidence na ginhatag nila sa atong kapulisan. We do understand that there are responsible offices that is tasked to distribute the special amenitization program, or in short, is the financial assistance coming from the government. But if it is a decision of the President and our SILG that the PNP and the Armed Forces of the Philippines will also be helping in the distribution, we welcome it. Wala man din siguro tama ka ginasiling mo. Other than that, we have our task sa kabuuan in maintaining peace and order at the same time, public safety and security in the entire region and even in the entire country. Siguro, ang ginatanaw of Brian sa aton gobyerno is that anywhere you go, we have our PNP personnel. Yes. Na platform, mag-isa lang ang DSWD is very limited because they were localized. Kita naman niya, other than our personnel in the police station, we have other police officers coming from the National Support Unit. Now, as of this time, we have not yet received formal guidance or any procedures or protocols kung sakasakali man ay ihatag sa aton sa Presidente. We don't know yet if regions that are considered low risk or under general quarantine, we also recipient of the second tranche. However, take natin Brian, kung matabo man siya, we will do our best kung paano natin isa ma-distribute timely that our President will not be frustrated in the distribution of assistance. So meaning ang PNP, subong sir, may bigro pagkabalo nyo sa mga initials na mga information, nagapautok naman kamo sir kung ano nga mga estilo naman ang himuon nyo, ano dapat ang mga tikang, din kamo maagi na pinsaran nyo na subong sir, ginamat-amat nyo na sir, draft abi sa inyo sining mind kag mga meetings ninyo sir. Exactly, that would be part of the processes that we will be doing. Much more in Negros Island, there are saying we do consider we have insurgent problem. Yes. The real man sa Panay, may araman but very selected. So we cannot afford to sacrifice our men in uniforms na hindi kita nakaprepara because of that distribution. Don't you worry. Of course, with the support of the general public and the residents of any locality in the community, matigayon nato ni siya na ma-distribute kung sakasakali niya sa aton. In the same manner, siguro nakita sa aton SILG, sa aton Presidente, that men in uniforms as no political affiliation anyhow, kag wala nasing other personal interest, but ipalabot. You know, Action Brian, other than that, beforehand, di ba, ang aton kapulisan, may kita programa, sagot ko, kapwa ko program. There is Campo Delgado, kag sa nalagsari nga Kabanwanan, we have that program and we go beyond. Anong gusto natin ng balon na we go beyond the Action Brian, other than adopting a family. Mayroon kita bayanihan, market. I see. Almost every day na siya, ginahatag na natin sa mga pumuluyo because in this time of pandemic, you know, corruption should be avoided. Yes. In this time of pandemic, we should always stand as one because for sure, if we will be doing the right thing, we are helping each other, we are not only healing as one, but we survive as one big family. Okay. So, amo nang ilang taon namon gani sir nga sa inyo abing nga situation subong medyo masako man kamo, so idugang pagili nga trabaho sa inyo. So far kaya man sir, kaya lang sa mo nga sitwasyon? Yes,
wala gid na problema sa bayan, we can adjust. The most important is the government will not be frustrated in the distribution of a million. Action Brian, it really shortens our job. Why? Kung maboy din nato ng mga complaints sa, di ba? Ang resulta sila, kasugdan, Western Visayas, of the Fiscal Amelioration Program hotline. After coming up with the hotline, amo na bato naton sa, I think, umabot na for Panay Island, umabot na ata si Action Bright ang mga almost 300 na text messages. Wow. Wala pa nalabot sa mga probinsya kabanwahanan. So, nagsulti ang aton obra because of that. Probably, kung matabo siya, ang isa na kaginaboy natin is that maaboy na natin additional job of the police to do the investigation kung malikawan ang complaints ang aton mga pumulo on the irregularities of our elected officials. So ina dapat ang aton i-avoid gid sa part sang PNP ano kay sa pag-intindi ko I don't know kon basi sala man nga kon nga paghangop daw hindi gusto ni Presidente Rodrigo Duterte madugangan pagid ang mga irregularidad nga nakakatabo sa mga barangay officials kay mga LGUs naton Sir Guerrero, sir? Yeah, you're true. Indeed, Action Brian. I think the assistance the ask from the CILG, the police will do the investigation, really helps our president to do the assessment. Amo na siguro ang resulta sa iyan na assessment. In fact, that also is basis to come up with the decision, although siling ganin natin another task, but kung amo mo lang na siyang solution, Action Brian, para may iwasan ang irregularities in the distribution of financial assistance, why not? Yes, of course. Una nag-congratulate na kita sa inyo because another job nga i-download ra sa inyo pero kabalo kita sa sininga trabaho may abilidad ka mo diri no. Kay kabalo ka si Presidente Rodrigo Duterte do nakit-an ko to nga may ara sa mga upland area bala sa inyo daw wala malabot maybe guro sang ahensya nga nagapanagtag subong nga may kapasidad sila nga magsaka dito the PNP and the Philippine Army. Correct ko kung sir sa kung sila pananawan? Yeah, exactly, you're right, Action Brian. Una-una, we could use all our assets that we have. Like for example, to include island barangay and island municipality, we could also request the presence of other uniformed personnel para ma-materialize. And coordination is quite easier considering that we have already established collaborations and cooperations among many uniforms. So we are hoping kami mismo nagapaabot kami nga ni mga reklamo sang pumuloyo nga si Juan de la Cruz nakabaton nga hindi man siya dapat kwalipikado kami amo sa sini si Jose Iyaway nakabaton nga dapat siyang kwalipikado amo na ginalauman ginapon from PNP, sir. Yeah, Action Brian, in fact, hindi man pwede na hindi kita makaobra kita sini without hindi kita makaobra without the SWD. Still, we will be needing the assistance of the SWD in terms of the identification. But on the distribution, for sure, we can no longer give it to the old one, sa una ito ng proseso, kasi amo na blad, amo reklamo, imo lang utante ang imo atagan, amo man na siya diri ang nabato namon Action Brian balang mga text messages, diba dito, reklamo, pamilya lang ni barangay chairman, mga kabuto sa iya. The same old story na kalabot diri sa aton. Katuan man nato sila ka barangayan, nobody wanted to instruct testimonies except for the very, very few na nga nangdugan. Good luck sa inyo, sir, nga panibago nga trabaho kung may arigid man kita diri sa Western Visayas kiti na under kita subong sa GCQ. Good luck sa tanan-tanan. Pero iulayhon ko na lang ni pamangkot gamay, sir, kabalogig ko hindi ni matago sa imo. Diri sa Bacolod, sir, daw asod-asod under lang sining COVID-19 nga situation subong tatlo ka mga big personalities ang nagkalamatay diri. All of them ginpang luthang ini sila broad daylight halin sa kay Huilar, Maui Huilar, gindasnan ini kay Gerald Cuadra, kag kagapon gid lamang isa ka Roland Tan, negosyante diri sa Bacolod, ang pinangpatay ini sila paagi sa pagpangluthang. But before sining tatlo, guro mga lapit 30 na ding pinangmatay, sir, nga so far na wala pagid matagaan sa hostisya. The PNP Bacolod nagapalayagin man, may kakulangan sa witnesses, kakulangan sa mga ebidensya kag iban pa. But the Region 6, sir, anong mga directives nga ginapadala diri ipaabot diri kay Colonel Binyas sa sining situation subong, sir? Una, based Action Brian, the problems that only within Bacolod.
It also happened with other highly urbanized cities, even Iloilo and other capital towns in the province. Yeah. One of our concern this time, Action Brian, is the solution of the case. In fact, it's not only Bacolod City that is being affected of that for the unsolved cases. That includes Police Regional Offices, regional headquarters. Why? Because our performance in terms of crime clearance and crime solution efficiency will also be decreased compared with the previous years. And, ang commitment, Action Brian, ng atong kapulisan in the development plan is how we solve the crime and how we increase the crime solution efficiency for the safety index that the people will know that they are safe. Amo na siyang isa kasukatan. Amo man ang concerns ng ato Regional Director of Police Brigadier General Thomas Pusan that there should be an in-depth investigations about this. But the challenge is like this. Bisan ano naton kakandak ang investigasyon if people will not be vigilant about it. If there are people who are not going out and give their testimonies, we cannot prosecute the crime. Yes. In as much as possible, that's the directives not only for Bacolod City but even to other capital towns in the provinces. Amo man lang ilang mga concern, Action Brian, unsolved cases. Pero in as much as possible, ginatingwan gina naton na para masolbar. Dahil siling ganin naton, ang atong kapulisan is Nautod si Sir Guerrero, balikan ta siya. Action Firing Line. Ginulayhon ta na lang ang pamangkot gikan sa Region 6 mga kaksyon kay under ini sa ila ang Bacolod man kanang mga direktiba abi for Colonel Henry Binias no diri sa Bacolod City Police Office sa angot sining medyo madamo-damo na nga nagkalamatay. Sir, balik kita si mo pasensya gid. Sorry. Okay lang. Sinasiling ko, Action Brian, kita naman rate ang national headquarters into ICER. That is Individual Commanders Evaluation Report. In the ICER, isa kasukatan dira, Action Brian, is how you resolve cases particularly committed by motorcycle incident. Yes. So, ginatingwan, in as much as possible, kulang na lang ng balon sa aton Police Regional Offices na tanan ng mga commanders dira sa inyo ginapuga para lang ng pangitaan ng solusyon ining kaso na ni may file support. Otherwise, it will boomerang to all of us. Okay. So, diralan tanay hasta, sir, no? Kay amo na, no? At tanan diri karon laom nga matagaan giman sang hostisya pero sa nambal ko na ang PNP nagahimo gid sang paagi galing kiti amo na kakulangan sang ebidensya. Ang mga saksi wala sa may magtindog, sometimes ang family sa mga victims do hindi man makapalayag sang konkreto man nga detalye, sir. Exactly, you're right, Action Brian. Just like with the SAP complaint, damo-damo nag-text sa atong gagpabalo kung kadtuan mo dito, especially kung ng testimony, sir, hindi ko tamad na ako. Now, remember, in the filing of the case, hindi pwede ang text lang. We also require to submit evidences and affidavits. Correct na. So, in the absence of that, we cannot pursue the filing of the case and anyhow, we cannot find justice kung hindi naton may file ang kaso in any courts. That's why nga na-mention ko sa komentaryo ko, hindi man basta-basta si pulis nga mag-file ang kaso sa kung sino lang ang gintudlo nga wala sang kompleto nga detalye kiti mahawsyaw ng guay na karon kaluluoy man tong inosente kon hindi gid man siyang suspect. I do agree with you, Action Brian. At saka, kaluluoy man atong mga tao nga mapayla na mga inosente because of the absence of the evidence. Ang pinaka-importante ginapangayo naton tani sa atong mga pumuloy, Action Brian, is that we should always be keep on vigilance at all times. And as much as possible, adi pa kita subong sa quarantine period, although we are low risk, baka pwede pa lang we should stay at our home, we should have respective houses. Hindi man ni siling na malaing kung nga kita sa atong mga panimalay, we are not only reducing the crime incident or preventing the crime incident to occur, but most likely, na ginabuligan nato na magdugay paglapnag o magkara second wave kung sakasakali for COVID-19 na pandemic, Action Brian. With that, Sir Guerrero, sir, maraming salamat sa mga time tonight. Maayong gabi, sir, kag mabuhay ka, sir. You're welcome, kag kami nagapasalamat man diri sa Police Regional Office 6, lalong-lalo na dira sa Bacolod City, kag po sa mga suporta na ginatag sa aton mga pumuli. Ulupod kita para atagan naton sa pinaka-maayo na sitwasyon o pinaka-malinong kag mataway na riyon
ang Western Visayas. Mayong gabi and God bless us all. God bless, sir. Action Firing Line. Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero ang spokesperson sa PNP Region 6. Kaya mo na, no? Ginahulat nilang guidelines kag lipay man sila gina-welcome nila nga ginhatagan or ang pagsalig iya sang presidente na tuhoy sa ilang PNP kag Armed Forces of the Philippines sining pagpanagtag sining ikaduha nga wave iya sang special o social amelioration program o fund sang gobyerno. So sila basi guro so kay Sir Guerrero siya basi guro si Presidente Rodrigo Duterte luyag lang nga i-correct ang mga doings before nga hindi manami balalabi na gid sa mga reklamo sa publiko, mga maluso nga pag-release diri tiyang PNP nagapasalig nga i-release ini sa natungdan kag avoid ang amo mo na reklamo kontra sa mga barangay kapitan, mga alkalde dira kag labi na gid sa ila nga dapat hindi sila pagreklamuhan kung sila nang gapanagtag. Action Firing Line. Sa pagkadamo sa naga-agree diho, siya sige, nami paning pulis kung basahon mo di mga sa nami niyang pulis kay managtag panagtag man sila gani nga bisan wala sang mando sa gobyerno. Tilang tawon ta, no? Kay sa ilagin salig inisubong, way paginman guidelines sa nambalta na, way pasang kunano pa nga pagsulundan, direktiba, pero ti sila mismo advanced na, subong nga nagahimo sa mga tikang, bing himuon nila, although nga ti mangayo, mas lagyapon bulig, mangin partner, man nilagyapon diri, ang DSWD, nga mo gining ahinsya kung tani, nga mo ang may poder sa pagpanglapta, pang panagtag sining kwarta sa gobyerno. Action Firing Line. Mangayo mas lagapon tabang kay expertise niya sang kwan mo sang DSWD nga hampang ini mo. Galing ko kisa kung laptan mo bi sa mga korupsyon be. Gakadula man gana sang presidente nga ihatag ang pagsalig. Action Firing Line. Bisan kalayo na ni kuntani ang PNP kalayo na ni sila mo ang panghatag sining pundo sa gobyerno para sa pandemic ngayon nga problem subong hindi na ni dapat nila makiti sa ila pa lang mismo trabaho nga pagka-pulis kulang sila katama pila na sila kabilog nabudlayan na sila gani mag-solve pa ini problem like mga krisis nato mga kriminalidad naton kay bangod may kakulangan abis ang tawo hindi nila gani mapalaptag yung tao nila kay ti ang ratio gani subong guro pila action an 1 police to 2,000 personalidad or individual. Makon mo na, itandi mo isa kabilog police sa 2,000 kabilog tao or 1,000 kabilog tao. Paano yun na makopapan man? Action Firing Line. Tigindugang pagidini nga trabaho. Pero according niya kay Guerrero, okay lang. Kaya hon nila kay tigin salig ini sila. Tigudla ka sa PNP kag AFP mga kaksyon. Action Firing Line. Ginulayhon ta na malantong kalanabo nga pinatsanay dis Bacolod. Amunay? Way paginman sa direktiba si Sir Rene Pamuspusan, ang Regional Director sa PNP, pero nagahimo naman sa tikang mga kapulisan sa Bacolod. May mga ginadihon na sila. Suliton tang problema, saksi ang pamilya kung kisa. Kag ang mga CCTV, mo nitaning bag-o nga dimension sang bag-o nga teknolohiya, bala nga makabulig kung tani sa pagkilala sa mga suspitsado, bisan masimakitaan malanto sa guya, ilong nga porsyon kag sinag malang kang makitang nawong niya kundi makabulig tani. Action Firing Line. Kalig ko kisa mga CCTV hindi man puslan kang iban design lang. Ang iban way manggagana, ang iban niya pikoy gid. Action Firing Line. Siguro sa mo sining panahon nga ang CCTV importante sa aton sining kwan, sa aton sining palibot subong, ang aton sining permit and licensing division sa Bacolod, mga opisyal naton i-check naton ini, na check na to ni magwa ni sila permit da son lang tawon nyo ng kamera nila ituon nyo to mga nawong nyo kung nagagana ni kun why. Action Firing Line. Kay base bala ang naga-survey kag naga-check da sa mga permit ina kag kung makakita ang CCTV may ara tuod. Pero hindi mo man to pag-usisaon kung urig to kung nagagana to pakakita mo ara da dahil wala nyo check CCTV check pero way gali gagana. Action Firing Line. Wala dapat ikuhiton mo gid kag linglingon mo gid para sigurado. Tilang tao in times sa mga kriminalidad nga ginaasahan sa polista CCTV kiway man saksi abi hindi miyan puslan. Action Brian Morden. Action Firing Line. Las 8:18 pagbalik naton karon may mga balita kita gikan sa Kapitolyo Provincial and Bacolod City Police Bacolod City Government Center. Check naton karon kay siyudad Subong da alarmanas na sa pinatsanay di mga negosyante para no. Sa aton sini pagpangalagad karon dugay-gaya. Dira lang kamo, walang iwanan. Objective, balanced discussion,
Fearless comment. Action firing line. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
naglaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig ug ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng himo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo. Radyo, kaupot si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:26. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso ginaton sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon, nagapang-boost aton sa nga immune system. May Life Extension Coffee Mix man sila pinakaunang kape nga may aras ang vitamin D3 na mga kaksyon. Ini mga produkto sang Life Extension Philippines nga mga imported halin sa iban nga pungsod ginpaagi sa maid-id kag madalo nga pagtuon antes gindala sa merkado. Diri sa Bacolod mga kaksyon, bakal ini sa mga butika, halong man kamo sa mga piki, da ka magbakal kamo gani isang Life Extension, dapat may tatak nga iliman para sigurado nga urig. Or bisita ka mo sa clinic nila dira sa may GA Esteban Building, Lacson Street, on Handiri, amo na ning Burgos, Lacson Street para sa inyo sinikahapusan. Libreng consultation sa mga medical doctors. Action Firing Line. Action Brian Morgan. Action Firing Line. Mabasa kita na aksyonan sa mga mensahe ta, no? Dali gid lang kay plastar naton mga mensahe naton subong yang gabi. Hindi pa to available ang army aksyonan sa encounter. Alang-alang pasla ko na. Sige. Mayang gabi lang sa kay Alan Navales, naga-monitor si Rimatrion. Okay man ko ng PNP, ha? Amo magpangtagtag sina, ano? Action Bright, good evening. Ang new system ko no, sa education will definitely affect the quality of how to educate the students. Haloson gani maka-absorb kita sang lesson. Ang iban nga mga estudyante nga face-to-face sa ilang teacher, how much more nga hindi na sila kaatubangay. Worst kay nagbayad ka sang school daw himuon pa maestra mga parents ta. Ay kalain man siya. Action Firing Line. Pamatang balko kini gabi. Ang maginikana nato ng ilang time kung tani sa trabaho. Pero magamuni nga panahon nga mag-modular study ka,
bisan mag-online pa ang mga ginikanan naton na stay at home lang gid-anay for the meantime para magtudlo sa kabataan nila. Ang sweldo sa manunudlo. Pero ang natudlo, si nanay or si tatay. Action firing line. Pero dito gusto ko offense aton sa mga kwa na. Kabalo kita ganaton anila ni tanan. Sige. Si Mian Apostoliro naga-monitor man. Si Mierna Istrao Playda, no? Hindi madala sa paisog-isog action bray kay kabuhi ang nakataya diri sa kabataan kay kahapos lang latnan sang COVID unlike HIV. Husto ina na. Sige. Action firing line. Unahon ko Section Marlon hinabiyag gikan sa Kapitolyo Provincial nga mga balita subong nga gabi kag ayoon ko man siya karon na ayoon ko sa liwat nga ibalita tublang balita niya gabi bala partiblas politikas Negros Occidental dangan daw nagasibod man niyo kag syudad sa Bacolod, no? Pag-greet lang ga sa amiga niya kuno nga si Jillian Caburog and family dira sa Barangay 1 Balabag, La Carlota. Nag-greet si Sunny Boy Magsipok ang yasini nga BF. Basta riyo, porti ni kadibuinas ka si babae aksyonan mo. Kaya yan nga boyfriend ka si Sunny Boy sa social media, sa Facebook. Yung hambal ni I love you ga, palangga, tagid ka. Grabe ya, maghambal ya mo. Dibuinas ka tama ni si Jilenio. Kag dibuinas maini aksyonan si Sunny Boy, kay ang babae ni daw si Angie Locsin na bingitsura, sino man bing lalaki, hindi sige I love you sa Facebook man. Diba? Kung ikaw boyfriend nga mo ang girlfriend mo daw si Angie Locsin or di si Bia Alonso, kundi bisan sa live sa Facebook, daw ba I love you, ka na lang I love you, tanan nga oras da. Oh, di buenas, sila duwan di buenas, good luck sa inyo ah. Kung magpakasal na ginman ka mo, ari lang kami di, ang bilog nga pirsa sa Action Radio, i-off ta kadali ka maatin. Ano? Di ko kayo chindi sang imong lip-lip ano na. Action firing line. Isulat na spot. Provincial Capital Reports. Dire kita sa balita with Action Marlon Hinovia, no, sa Kapitolyo Provincial. Action Mar, may gabi. Action na bray, may gabi ginapabot ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga pagtupa sang Hunyo 1 gina-expectar na ang inabot na rin sang damo nga mga Negrosanon halin sa mga probinsya nga apektado sang COVID-19. Hindi magod by June 1, gina-antisipar naman nagsumbray nga hindi na pagpadayunon ang implementasyon sang General Community Quarantine kag tugutan na nga makabalik biyahe ang mga aeroplano kag barko. Pero may ara action rise ang protocol ha nga sumiter na si Governor Bong Lacson sa 4 ka mga ahensya sa gobyerno. Nga mo ning may papel o kung may dako nga papel sa pag-asikaso sa mga naga-inabot diri o kung mga returning residents. Silay Airport sa kaap na sa Civil Aviation Authority of the Philippines, PPA, Philippine Ports Authority, Maritime Industry Authority, Marina, kag Philippine Coast Guard, no? So by sea kag airline ini aksumbaray nga pag biyahe. May protocol bot sa lingon nga hindi basta-basta aksumbaray nga nga batunon lang sang barko ka eroplano ang sinuman nga pasahero nga luyag nga magbalik dali sa Negros kung magsulod sa Negros Occidental. May protocol nga dapat sundon. Isa dira aksumbaray dapat may ara sang lista. May listahan nga igabase sa espasyo sa mga quarantine facility diri sa Negros Occidental. Anong bot sila yung Action Mar? Pag-abot nila Action Friday kung mahimo palang ma-quarantine. Pero gina-expectar nga madamo maabot, hindi siguro makomodar tanan. Ining mga returning nga mga residente mention Action Mar halin ini dito sa Luzon area. Luzon area? Kung diri lang sa Panay area, halin sa diri sa Western Visayas lang i-quarantine man sa Nagyapon. Amo na Action Bray ang gusto gitani sa provincial government.
Kag sa protocol na butang to, by June 1, hatagan prioridad ang mga returning negrense. Damo ina. Oo, dapat amo na anay hatagan sang prioridad. Unahon sila nay, papuli gid direk Sumbray. Aha. Kag i-check sang Provincial Health Office ang availability sa mga quarantine facility. Kung pwede pala Sumbray kada abot di may quarantine nga butangan. Kung wa gid man kag siguro ti amo nang matabog gid sa uli kun di gid man Sumbray makontrol ang pag-inabot sa pasahero. Kung wa hambal di gov kuhaan lang isa kontak para nga anytime Sumbray kung kinahanglanon sila kada kuhaan sila sang test hapos na lang ginatuwag contact tracing. Pero ti mapuli sila sa puloy. Anila to, anong protection man sang ila sini pamilya Action Mark kag siya mismo nga nag-abot? Ti amo na Sumbray ang i-plaster pa. No, kung kami pila pa kadlaw mo before sang June 1, way pa man sang response mo. Ining apat ka mga government agencies sa kipadalaan sang letter. Halin kay Governor Bong Lacson. Sila sa nga response, posible mawalaan da ko na nung final nga plano. No? Sang provincial government kasi ning apat ka mga ahensya sang gobyerno. Kaya amol ang aton subong nga pasilidad Action Mark dito lang yapon sa Magalona no way pagin madugang gani. Bali apat na nikbilog. Apat na niya. Kundi una Mambukal, Okay. ikaduha na ang Ibi Magalona. Ika-tatlo Action Bray ining pension house kag hotel diri sa Bacolod nga ara sa uwa para na sa mga OFWs makonsider man ang Sumbray nga quarantine area mo. Okay, Kay ika-apat amo nang sunod sang Cadiz. Kaya paghangop kuya ang sa Ibi Magalona to para lang gid sa mga returning negrense balaya kag sa mga hotels niya kag sa Mambukal para sa mga espesyal ini Action OFW. Damo silang pagbutsilingon ko mo. Okay, ginabuligan sila sang uwa mo. No? Uwang nga gasto. So, sa ilong sila dapat sa hotel o galing. Kaya bago mas na natabo ito ang Sumbray nagligad blang nga pag sa ilong sa hotel de, nga way pang resulta, nag-positive, kinuha naman liwat, balik dito sa isolation sa Ibi Magalona. Kay medyo mabutang sa peligro man ang iban pag isa nga mga tao, hindi lamang upod, di lang nga OFWs nga ra sa hotel, kundi sa palibot gina sa hotel, kag sa ibang nga tao ga tinira sa hotel. Yes, correct na So may ari Action Bray gin post kag naka-post man sa aton sa Facebook page kung paano maka-apply para makakuha sang Certificate of Acceptance. Ining Certificate of Acceptance Action Bray kinahanglan ni nga makuha sang stranded negrense, land-based OFWs, stranded seafarers nga waay makarenew sa ila sa kontrata kag waay makatigayon ang Sumbray makabalik dito sa ginobrahan nila. Pusilingon kontani ini sila nagaplano na nga magbalik dito sa pungsod nga ginobrahan nila OFW sa sila kadaan nagbalik din sa Pilipinas, may plano magbalik sa ila sa nga ginobrahan to ugaling nabtan lockdown, nabtan community quarantine, way madayon na stranded sa Manila. Kagwa sila mahimo, balik sila sa ilang lugar diri sa Negros Occidental. Magduwa na sila kabulan to, ang pocket money nila sila nalala karon manutos laman, no? So muna nga dapat gani ang Sumbray kinalan niya bulig diri sa uwa mo. Hey, nako na rin papel sa nga uwa. So ang provincial government bagod man sang kadamuon, no? Ginbasihan ang Sumbray ang kadamuon sa mga nagparehistro nga daan, sobrang libo mo. Susko. Way panalabot ang Bacolod noon, Negrosanon pala na. No, ti subong medyo jutay action na Bray ang nagparehistro bago nagiban guro ka proseso pa lang, plano pa lang. Kaya nagahulat ka na panilag man kung ano matabo by June 1. Feeling ko lang pag publish sa tublas ang numero sa probinsya to gana rin nagring-ring na tugro na untat Action man ay, no? Yes. Ang iba Action Bray piho nga magapanilag pa kung ano matabo by June 1 kaya sa pinsar nila hilway na sila makabiyahe baka makasulod rin sa Negros Occidental. Kaya naga-base na sila sa pag-downgrade blas ang ECQ to GCQ, GCQ to modified GCQ until wala na gid ang community quarantine. Pero dapat mabalaan nila Action Bray nga hindi amo na matabo. Kaya may ara gyapon iset nga protocol ang provincial government sa Negros Occidental. Correct na. Si Mayor Bing nagayo na gani Action Bray sa kay Tugade Secretary Tugade. DOTR, no?
nga kung pwede sila maka online conference bala nga tatlo ni Governor Bong Lacson para hambalan kung nano ang matabo by June 1 kag kung nano ang pwede nila aksubray mapadayon nga protocol by June 1 diri sa Negros kag syudad sa Bacolod. Naka-post man sa ato sa nga Facebook page arada kung paano maka-apply ka makakuha sa certificate of acceptance ini mga convention nato stranded Negrenses, land-based OFWs nga way maka tigayon gwa kag papuli diri sa Negros Occidental. No, mayroon sila pwede sila makarehistro sa amon ni, no, pwede sila maka-text magani, maka-chat man, maka-contact man sa UWA hotline, Arad Nagsumbray, Manila, Cebu, regional, maka-email pwede man, tarang-tarang Nagsumbray nga pwede nila sila masudlan, Arad na post sa nga provincial government. Nagapakita lang at gina-welcome ka ginabuligan sila nga makapauli direction mark para sa benepisyo nila initanan. Yes. So, sabada gapangita man sa mamaagi ang provincial government ang sumbray nga masiguro ang safety sa ikailawas sa sining mga madugbalik nga Negros aron diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Amo man action mar before sila magpuli dito daan sigurado na nga na quarantine sila. Mo pa na ang issue like for example, dagadra ka lahalin sa Iloilo, na quarantine ini sila pakadto di sa aton. May ara gid ba nagsumbray naka-present sang ining official bang result nagapakita gid nga ari negative ako sa RT-PCR test. Pero sa istorya ko sumbray taga province man, ang kalabanan gid nagahambal nga yes, nakuhaan na kami test. Pero way pa matuod, way balas ang papel. Ati way na yan. Woodline na yan. Way balas ang papel. Namang binutig pag ito yahaw. Ang gusto ka din ni Governor Bong Lacson, ini mga returning OFWs, bisan non-OFWs, mas mayo nga pag-abot nila may present sila nga result, action bray, nga negative sila sa RT-PCR test. Kinaialaban-laban, action bray, layo na sa peligro. Yes. Although nga i-quarantine sila pero laban-laban naman nagsobray nga mapadali ba na papapuli sila. Di na tanay, sa mga panahon, ari naging mantaya sa new normal nga situation, hindi na lang kita magbinutig, lubos-luboson, ta na lang gineksyon mar. Amo na mala ng ayo, ta kay ibanda abi mapalusot, paginti, kung palayo lang magpositive kabi karon. Di kang maglapta na di karon ni problema sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental ina. Yes, tum sa mga sobra way pasang klaro, way pasang clear picture bla. Kung anong kadabuon sa mga pasahero nga pwede magsulod diri sa Negros sa Bacolod by June 1. Way pa na clear, way pa clear. Matyagog ang volume sini hamak action man mo. Amo man ang taga diri sa aton nga gusto man og pauli to specs probinsya man, amo lang nimo. Amo ni nga isa ginatiguan sa provincial government nga kun may mo palang makontrol bisan gamay lang, hindi gid man tanan. Pwede palang makontrol ang una nga pag-abot para nga at least ikaduwa nga adlaw nga biyahe sa barko man kon eroplano maka-adjust na kung anong pwede kay himuon. Ang first nga flight action na bray sang eroplano Cebu Pacific hambal ni Gov 78 man lang ya ang sakay. So gamay lang na siyang eroplano. 78 ang sakay. Kag kalabanan sila amo ni mga OFWs nga waay makabalik sa pungsod kag gusto mabalik diri sa Negros Occidental. Ara yang action mar ang mga residente ya di ba may mga pamilya da nga may mga kabataan pabalikon dalaman na sila dire. Pating mga kabataan nila. Ti ang bata subong hindi kawan, hindi kidya ka ang 20 down no? Hindi ka gwa kun damo ka sobra damo sa nag sugid sa akon nga taga Bacolod gani nga ang ila sa nga Iloy ato sa Manila gusto mga puli o galing kay manti 60 up ang ila sa nga edad hindi sila papasugtan. That's why ti madugay gid to sila yan dito gid madugay gid. Sa iman mga kabataan, mayara ganit taga Bacolod nga ang bata nila nalang-alag tos Murcia. Ti ato lang to yung bata nila ari sila sa Bacolod. Hindi ba nila pwede masugat kay base kung si taon man sila. Correct na. Dito lang sa ila sa nga nanay o sila sa nga lola. Remember nga ina nga pagsulundan bisan diri lang sa aton tabox bago da kung masiplatan ka hindi ka gid pwede ka biyahe. Amo nang dapat dumdumon tagid. Yes. So yari si Governor Bong Lacson angot sa posible himuon sa mga magabalik nga OFWs nga dapat importante makuha sila sang kontak para nga sa ulihi hindi na mabuli ang provincial government sa papagiangot sila. Governor Bong Lacson.
What is important is we would be able to get their contacts so that it will be easier for contact tracing if the need arises. No, I think that is what is really needed to be able to get in touch with these concerned migrants, either if they came from air flight or from seaport. No? So I think kung ano pinaka-importante. Singit ko Lacson variety, may ayaw man si Governor Bong Lacson sa mga tao or bisan sa pati parihon yung politiko nga di anay paglabudi sang labudan sang pamulitika ang away or giyera sa sang provincial government kag sa lokal nga panguluan sa Bacolod batok sa COVID-19. Hindi paglamudan sang labugay, kay daw labugay ning gagwa subong aksyon mo di niya hindi lehitimo bla ya. Ti ang gin kuno-kuno nga official sang provincial government action na bray galungo man sa galit silang why ko na di na niya ginawa ang mga report, mga information nga amo naman nga kuno para restro sa masaylo sang restro kay amo ni kulang cooperation ang Bacolod kag Negros Occidental. Hinubog ti hambal ni Gov siya niya pabor ko sa hambal ni Vice Governor Bong Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer nga hindi niya tion nga istoryahan ang politika. Kay diri kita magatutok pa sa bahin sang kampanya batok sa COVID-19. Bisag gani action price si Governor Bong Lacson. Kung questionable man siya sa iban nga issue or balita nga hindi angot sa COVID-19 nga prangka na sa siling niya set aside lang na direta na sa COVID-19 namalisyahan to abing komentar ni Ferrer parte sa Kingdom to bla nga dapat ang Bacolod kag Negros ma-fight as one as the whole kingdom, abi, hindi kay lain-lainon ang mga community quarantine ibla nga style smart. Tingin malisyahan dayon kung sino manog labugay da sa social media asa naglapta, asa gin pagwa pagin nga kunuhay matransfer na sa sang voters registration niya diri sa Bacolod. Habalyati ma-resign ko akon sa pagka-vice governor para magsaylos Bacolod, di naman na guro pwede gro. Gani man mayara baya sang merger ang Love Negros kag Yonega. Hindi man na pwede nga ora mismo biya lang si Vice Governor Ferrer. Ang issue lang niya hambal ni Governor Bong Lacson ang hindi pareho nga quarantine mode or quarantine classification sang Bacolod kag Negros Occidental. Ato damo gyud tuyo nag-react. Kag damo gyud to na question kung nga way na lang mag-isa kung GCQ yung Negros Occidental dapat GCQ man ang Bacolod. So dira amula na ang para kay gov gamay nga issue nga na-resolve naman sang nag-GCQ man ang sunod sa Bacolod. Nagkuha naman the same naman ang ila sining quarantine no? Status ang duha abi probinsya ka Bacolod. Ang isa pa gid guro nga gin malisyahan ang karpas ni kag ang car plate number coding. Ad even scheme. Oo, amo naman gin malisyahan naman kung sinong mandato da sa social media nga sagi kay mo imo kay istorya. Tamos na. So ang bal ni Gov, why na din na dapat pag-istoryahan ang papolitika na kay 2022 tuman pa to ka layo nga tinion. Tingog balik ni Governor Bong Lacson. I agree with the governor that it's too early to talk about politics. No, I think that's what he said. Let's focus ourselves on the pandemic and not talk about politics. No, as to the cooperation, I think the issue was when we were on different quarantine mode. No, Bacolod was ECQ, we were GCQ. And of course, there were some strict rules with regards to vehicle coming into Bacolod. But right now, I think that's gone. No? I understand Bacolod City has already lifted the odd-even scheme. Because now we're on the same boat. No? We are on both are on GCQ. So I think there's a synergy now, no, between Bacolod and the province of Negros Occidental because we have the same GCQ. So may ginatawag na nga synergy ang bal ni Gov may interaction na may cooperation na ang Bacolod subong kag Negros Occidental. Action bar ulayhon ko lang doon ba nagpadala may statement si Gov to party sa bukas klase lang ipaiwan na
Ano nang update sa Tumar dito, Action Mar? Halin sa Manila, may ginpadala siya to, no? Why? Balik kay padalaya action bray, inang protocol lang. Protocol nga dapat sundon by June 1. Atong parte sa DepEd, ginhambal niya lang itong reaksyon niya, nga kung siyang pasugtan, mas maayo nga surod tuig na lang. So, kung papel, a formal letter nga request, why pa sa so far. Sang nadihon, kay base action bray, pamangkoton niya pa ni ang mga local chief executives, mga mayors man. Kuha niya ba ni isang opinion? Kumaga opinion niya lang to sang interview siya sa media. Damo sina. Okay. Ang mga mayors, action bray, base pa lang matalakay man nila ni kamiyari sa grupo nga League of Municipalities of the Philippines mo. Basta magkapagawa man sila sang ila sa ding official stand. Parang ipadala man to direct sa DepEd National sa Malacanang. Damo ganig hambal di dapat pamatian man sang DepEd ang hinanaing sa mga ginikanan. Yes, kaya gadamo og sobray ang grupos bong nga pabor gid nga sa 2021 na lang. Duway gani may pabor gid ya DepEd lang pabor nga mga break classes. Gani, tiway pa naman sang final decision si Tatay Digong. Tatay Digong way pa. May lamisa ya pang ginahulat. Oo, ti ara na kay presidente Duterte ang sumbray ang pag-approve kon pag hindi sa August 24 nga petsa. Ang paglantaw ko ni sa DepEd kung nga nagapagwa sila sang ila sini advance yang information para makapreparar ang ila sini nga mga bulutuan action mar. So, ang final nga papel ato kay Duterte, kung waay, okay lang. At least nakapreparar sila ya. If in case ginman. Yes. So, dason naman nagsubara ba si Boss kung malabot naman ang presidente sa LMP. Dari sa Negros Occidental. Ay, okay, ma-meeting na sila mo. Kung anong plano man nila sini, ang sa issue nga pagbukas ang klase. Una sa balita, una sa Action na Marlon Hervoya sa Bacolod Action Radio. Action Brian Morden. Action Firing Line. Kasibod kay COVID-19 mga kaksyon, pating pagbaton ta sa mga OFWs, ang aton sini mga returning negrenses nato, no? Mas ginhawa na sa probinsya action hands kag sa Bacolod nga isa-isahon ang mga certificate nila medical sini dapat siguraduhon ta. Ay grabe nga halit yan ni COVID-19. Gilit anon ta ni amo ning realidad ta subong mag-isa kita. That's why nga aton sini nga government tagahambal. Let us unite. Let us check sa aton sini nga mga tagsa-tagsa ka mga galingon. Hindi kita mag-iya-iya anay subong kay nagakontra kita sa hindi makitaan nga balatian. Action Firing Line. Apo wala na ginahangyo sa gobyerno bausos diri sa Bacolod iya. Aw sa pag-usar sang face mask kag ang social distancing hindi pa ya magawa sang tawo mo. Lapit 500 iya nakaladak action hands. Nga nagalinagaw nga wala iya sang tabon ang baba kag mga ilong nila. Ano ni hadlok ka matabunan kag gwapo nyo? Action Firing Line. Ang iba naman niya daw kabudlay gid mag distansya tag isa ka metro halin sa isa ka tawo. Nga haw bagol ano man hipokrito lampingasan ano pag tinaga aksyonan gamiton tani sila man. Action Firing Line. Daw hindi ko kayo intindi nga pwede ka lang makita mo sa tao tubang mo na pwede ka lang i-adjust na yun pro di ba? Di ka kadakpan sa pulis ano man gabasa lang ko sa mga padala ni Sir Binias na blanca tag 400 plus, nagkaladakpan, wala sang face mask, wala sa social distancing. Doon hindi mo naman dapat gina-eskwelahan pa. Kung may kamo kay chindi sang social distancing, tikwan adjust ka mo da, dolo distansya ka mo da, sa inyo sinitupad, isa ka dupa. More or less, sabi sa kadupa, para mahangpan nyo gid, tig-agi na. Amo na Pero tina, ay, nag-monitor actionan, hindi pa sila actionan, ginhimo, taniya nga daw ka chismis, no? Hindi pa sila kasado, Hindi ori Hindi ka basi sumala, kung lang karoon kag mamunsyon itong mga tao sila. Action Firing Line. May gabi lang ko kay Charlotte ko, Digzani, I don't know, si Lola, sa Villa Caridad ko niya. Ala Carlota, salamat kay katama dira sa inyo, Di makom naksyonan ginmuno ko lang, punti ka namo ga-chat ko no siyaw. Hambal yala sir ginlawag ka ginto ko no sir, kasal na kamo ko na. Action Firing Line. Way kag panugid. Siya hindi way pa na ito. 1 year pa lang kami aksyon-bray, pangapa lang ko. Namo na bla. Kabalo ka ang babae ni, pasensya gid Di buinas gini nga bayi action hen suliton ko gid kay diri ko nakita niyang matutuod nga pagigugma action hen dream. Action Firing Line. Si lalaki nga in action hands galabay ni sang ang iyang Facebook nagalabay sa akon kiti friends ka bibla.
Dugay-dugay lang ba, I love you ga, ano bla bla. I love you too, I love you more. Buka nami, ganyan, di buinas ka tama, gini nga babae, ya. Talagsa ka lang kita, lalaki, aksyon anya nga, dira mismo sa Facebook, ya ginapalayag mo yung pagigugma mo, ya mo, nga makitaan niya sang linibo, ya nga nagalantaw da around the world, ya. Di buinas ka tamang babae, ni. Kabay pasundon man isang iban. Kag di buinas, maning lalaki, action hands, kay nakanubya siya, ala Angel Locsin kang itsura, ya. Di kung ikaw lalaki action hands, hindi ka sagi I love you da sa nobya mo amo na kagwapa, basi biyaan ka plakadlaw. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Mayang gabi lang kuno kay nang nining nagamonitor si Matinion, nagapamati gid siya kuno. Hambal niya, basi gusto nila action bray barato kuno nga face mask ko. Kadto lang si Nanay Neneng Vikran. Sastre na siya sa Puro Kulasi. Baw. Kilala nyo ni sinang Nineng Vikranda, nagapanghimo sa face mask da. May kaugalingon siya da gurong ginahimo na nami pagidla. So, may mga face mask action hands nga ginhimuan, binastos ang iban nga manag-ubra. Kita mo action hands? Hindi ka mo magbakal sa mga face mask, subong nga ginalibod nga ang nawong iyas ang kinatawos ang bayi, kinatawos ang laki. Tarang nga kabastusan, ara, hindi ko makitaan ko, ara sa litrato, ari sa atong makulod, kita ko ng libod, walang ka sa Facebook bla. Kisling ko makitaan ko ng ginalibod niya, ako mismo malalas na kagdaloon sa pulis. Action Firing Line. Amo na ning damulay, amo na ning kakapoy ta sa COVID-19, mga binastos pa inyo, butan nyo sa face mask na, mga drawingan nyo dahil sang kinatawos ang babae, tinatawos ang lalaki, pating mga, nanong mautok sa mga tao nino, sobrahan ka alam o kung ginago lang yun. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang beta-nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may mga problema sa baga. Kaya ugaling uminom ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na
na mensahe mula sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalik. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sila nga pagpangalagad mga kaaksyon, gina-endorso ginaton sa inyo ang DTX 500. Ini bisan himuon yun yung habit sa matag-adlaw nga tanan ng pag-inom sang DTX 500. Dako ning bulig kinga may tatlo ini ka anti-diabetic properties sang charantin nga nagapanubo sang glucose, vicin kag nagakontrolar sang imo sini nga blood sugar. Kag polypeptide nga may kaangay ini sang epekto iya sang insulin ang DTX 500 mga kaaksyon. Kag tiyan mo na no? Sa imo sa nga pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion ang pag-inom sini. Agon magtinlong imo sini nga atay siligan dirang imo sini nga dugo. May mga impurities ini ka mga toxins dira sa imo kini kaugalingon. Ini ang magabulig panubo sang blood sugar bangod sang organic compounds nga bisin sa na-mention tana charantin kag polypeptide dira no kag ang imo sini mataas nga kolesterol dako gining bulig niya blood sugar kag iban pa no mag DTX 500 na sa matagadlaw nga tanan. Action firing line. Mayang gabi lang kay Tupi gali no nga naga monitor sini matinion amigo ni siya ni Roxy no nga naga monitor gid sa ato no katamyaw lang kuno si Mama Marilo, Papa Joel Padilla, si May Jomar Ruben kag Lawrence Padilla family pamati gid subong sa area sang Himamaylan. Alright, ang chimpo na ton Friday subong no. Friday gili subong. Sige chimpo na ton do alang gid. Sa iban nga may ko nabasa inyo sa mga mensahe pasensya gida na kay kolabo sa kita sa oras upod sa bugos nga puwersa sang Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Pulgar, backup man diri Action JM Baikin sa News Center. Kag diri sa aton sining studio man backup na ton Action An Defensor. Standby karon sa Action 9 Patrol with Action Marlon Henavia. Kag inyo naman batian isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line maghilibati tabwas sa amuan giapon nga istasyon kag oras. Ini Section Brian Morden nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon